Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inigihapon inyo Uto de Gabian sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw ko man ang tanan naton mga kauturan nga mga maukod nga tagpalamati, nga sa subong nagahulat na sa atubang sa ilang mga radyo sa pagpamati sining aton programa. Ginatamyaw man naton sa isa ka maayo nga hapon kag malaypan nga pagpamati ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan diri sa aton programa. Ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sing aton programa. Sa mga pamilya nga nagatipon sa buong hapon sa atubang sa ila radyo sa pagpamati sa aton sa paghulat sing aton programa Ang Pamilya Karon. Sa mga nagapaabot sang ilang mensahe kag prayer intentions pagi sa text messages kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming kabay nga yara kapatanan sa maayong lawas kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana nga grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon kaupod naman naton ang aton masinadyahon kag mapisan kag aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan nga si Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Hilvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon naman, Father Francis. Mayong hapon, Sister Mercy. Kag sumaman sa tanan nato na tagpalamati, ari na kita subong sa atong programa Liwatang Pamilya Karon. Sige hapon, Father Francis, ang inyo nga alagad kagabian sa kahanginan, nagatamyaw sa inyo tanan. Pinalangga ang mga tagpalamati naton subong, tanan nga mga suki sa kahanginan, maayo gid nga pagpamati, kag ilabi sa tanan. Ginatamyaw naton sa gihapon, ang tanan-tanan naton nga mga kaabianan sa kahanginan, ilabi na gid ang naga-silibrar sa ila kaadlawan karon nga adlaw. Sa aton mga kaprian, dira sa sur nga bahin sang Negros kag sa nabagatnan nga bahin sini, maayo gid nga pagpamati sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Ang aton tagsulat sa bunga hapon nagapatawag lang sa ngalan nga Shovi. Si Shovi magasaysay sa aton siya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya.
Gani kaupod ka Shobi, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayo sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tag sa kapamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intentions ring amon utog nga si Shobi. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa siningation. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tag sa kapamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya. Dugangan pa nimo nga ibuubo ang imo grasya. Agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tag sa kapamilya. Sa tion sa pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo. Paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo. Pagi sa imo anak nga si Hesukristo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagi sa kadrama, pamatian nato na pagsasya ni Shobi sa iyang palaligban, nahanungod sa iyang mga ginikanan, nga gusto magbalikay pagkatapos ng pila katuig nga pagbulagay. Pagkatapos sa pagsasya ni Shobi sa iyang problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawagan ako sa ngalan nga Shuvi, nagapanuigon sang 20 anyos. Nag-eskwela ako sa isa ka university diri sa Bacolod. Ang akon amay, isa ka delivery rider. Mapisa ng akon amay, Padre. Halos daw wala niya siyang pahuway para lang mapaeskwela kami sa manghod ko. Kag amo man ina ang rason, kung nga agin bayaan siya ni Mama, kag nag-upod sa iba niya lalaki. Kay suno kay Mama, wala na kuno sang tion si Papa sa iya. Apang kami sang manghod ko, saludo sa ginahimo ni Papa para sa amon, Padre. Pagligat sang ni makatuig, nagtawag si Mama kay Papa nga nagapakitlooy nga mabalik sa amon. Tungod miserable ang iya kabuhi sa luyos ang iya lalaki. Kag may duha sila ka anak. Kag amuin ang problema ko subong, Padre. Tungod gusto ni Papa nga buligan si Mama. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Pa, hindi kami magpasugot nga batunon mo liwat si Mama. 5 katuig nga naghalin siya di, nga wala ni Hoy nihay. Tapos, karon kami miserable ng kabuhi niya dito sa Cebu. Matawag siya sa imo, kag magpakitluoy nga mabalik. O matuod pa. Kagdala pa niyan duwa niya ka anak. Ikaw pang pasaguro niya. Mga anak, maluoy man kita kay mama ninyo. Nagahilibion siya. Kagya magagmay pang iya mga anak. Sangin bayaan niya kita pa? Naluoy bala siya sa aton? Wala. Doon nagtalikod lang siya sa higko niya ya. Hindi kami magpasugot sa gusto mo nga matabo pa. Malipayo na kita. Malinong na nga aton pagpangabuhi. Ani nga hindi na lang siya naton pagbatuno na. Hindi naman siya naton kinanglan. Pa, ginhatag mo gali kay Mama ang number ko? Oo anak. Luyag ko nga siyang mahambal sa imo eh. Sa gusto niya nga matabo. Ang problema pa, kay wala ako nagpasugot sa gusto niya nga matabo. Apa nga wala ka maluoy sa iloy mo? Sa mga manghod mo? Pa, ano ka ba laman? Amo na sinangginhimo ni Mama sa imo. Batunon mo gihapon siya? Iloy niyo siya gihapon. Kagpalangga ko siya sa pihak sang ginhimo niya. Pa?
Desidido gid si Papa sa iya desisyon nga buligan si Mama, Padre. Bisan pa nga batok ini sa amon sa manghod ko. Isa ka adlaw sina sa pagpadayon ko pagid. Shubi anak. Ara pa sa imong ginpatago ko nga kwarta? Ah, oo pa. Ari pa di. Nga apahaw? Kuan, ipadala ko tani kay mama mo. Ha? Padalaan mo si Mama pa? Ay, para ano? Para pliti nila pakadto dire. Ano? Ay, pa, nagbuang ka na bala? Papaulion mo gid si Mama dire? Sa nasiling ko na Shubi, naluoy ako kay mama ninyo. Kagusto ko siya nga buligan. Ginasakit siya sang banabana niya eh. Kag hindi hustoy na. Kani buligan ko siya. Buligan ko siya, Shubi. Pa? Naakigid ako kay Papa, Padre. Gani wala ko siya ginasapak. Apang wala man ako sa mahimo kung gustuhon gid niya. Nakita ko nga palangga pa ni Papa si Mama. Anong buhaton ko, Padre? Pasugtan ko na lang bala ang gusto ni Papa? Bisan pa nga daw hindi na husto ang ginahimo niya? Kay pati ang bata ni Mama sa iba niya lalaki, daw siya pa ang masapupo. Anong himuon ko, Padre? Laygay man ako. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Shuvi. Sa gihapon ang akon lubos nga pagpasalamat sa inyo, ilabi na gid sa inyo nga pagsuporta sa sining aton tumalagsahon nga programa nga sa diin ginapaabot gid sang tanan. Gani subong ang aton nga ginpili nga sulat nagalin sa 20 anyos si Shubi. Kag ang iyang problema amo ang desisyon sang iyang amay sa pihak sang di pagkatampad sang ilang iloy ka nagupod sa isa ka lalaki. Shubi, tumalagsahon ining imo nga amay kon aton nga tan-awon sa iya nga personalidad kag subong man sa iya nga pagkatao. Ang tanan ginantos niya sa piyak sang pagluib sa iya sang imo iloy, Shubi, apangara sa gihapon ang iyang pagpalangga sa iya. Kag subong man, nagapadayon sa gihapon, likom posible, Shubi, sa imo kag sa imo manghod nga lalaki, nga ti ang pagigugma sang imo nga amay nagapabilin sa gihapon sa piyak sini. Kag subong man sa piyak sang pagbiya niya, nga ang siling nimo sa imo nga sulat nga tigin bayaan siya sang imo nga iloy, Shubi, bangod way na sang panahon ang imo nga amay sa iya bangod kay driver siya. Kag subuman sa iya panimalay. Kung ako ang pamangkutumno sa desisyon sang iya nga sang imo nga iloy, Shubi, nga amo iniya nga way na sang panahon may lain gid iya nga tono ang iyang ginahambal iya. Ano ang iya nga botsing ganon nga way na panahon si papa mo sa iya bilang imo nga iloy, driver siya natural. Kung driver ka, nagapangita, hindi lang iya kay sa tanan nga kahigayunan, nga ang salakyan iya buta permis ang pasahero, may mga tinion gidya iya nga ti nagadrive pa, pero ay gidya sang pasahero, ti amo na kung kisaway ka man income para diri. Pero ang isas diri iya bala, nga na kita na akong gidya sa nasiling ko na Shubi, ang imo nga amay. Kang nadumduman ko sa gilayon, ang isa bala ka right sang kasal, nagauyat tay ang kamot sang mga mag-asawa, kang nagasumpaanay sila sa isa kag isa, kag ang pari nagapamati sa ilang nga pagsumpaanay, or either, ang pari mismo amo ang nagadikta kung anong ilang nga ginhambal, suno sa right sang kasal, kag samtang nagauyat tay ila kamot, Shubi, ang ila nga promesa amo ini. Tuguti kami o Ginoo. Nga kutob karon nga adlaw. Manginisa kami katagipusoon kakalag. Sa kalipay o kon sa kasubo. Sa kamungayaan o kon sa kaimulon. Sa maayong lawas o kon sa balatian. Tubtob sa amon kamatayon.
Ti Syubi, samtang nagauyatay ang ilang mga kamot. Amoy ina ang ilang nga gina istoryahan nga dua ang ilang nga pagsumpaanay. Kag pagkatapos sina, ginabindisyonan sang pari, ina nga mga kamot, kag nagasiling ang pari. Sa gahom ngay nahatag sa akon sang simbahan, akon ginabindisyonan kag ginapakabalaan ng higot sang inyo nga kasal. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sa Espiritu Santo. So ka nagapadayon ng santos nga misa, no? Dason ang mga simbolo sang ilang nga kasal. Ti sa sining problema sa buong Syubi, ara sa inyo iya nga mga mag-utod iya ang hindi ninyo mabaton nga ginhimo sang inyo nga iloy. Matuod gid man, no? Sa ginhimo sang inyo nga iloy, isa kadako nga pagtampalas sang inyo iloy ang ginhimo niya sa inyo nga amay. Nga pagtampalas. Kung naglakat lang siya, iya siguro, iya kang nangita sa sing-obre, kang nagpabilin siya iya nga, single siya, daw rationably, no? Pero kay naglakat siya sa balibad nga way na sang tsimpo ang tatay mo, Syubi, kay masako sa perme bilang driver. Pero ang isa diri kadako iya nga blunder nga ginhimo sang nanay mo iya, Syubi, nagupod siya sa lain nga lalaki. Amo na da iyang isa kadako niya nga sayop. Kagamoy na yan, nagpabilin niya si tatay mo o kung si papa mo iya nga single. Kag kamo iya ang iya nga ginatipan, agud nga makaiskwela kamo sang manghod mo. Tumalagsahon Syubi ang ugali sang imo nga tatay. Ti karon, amo na ginasiling bala nga sa mga ekspresyon sa mga tigulang Syubi, nga bisan ano kalawig sang prosesyon, mabalik ginagyapon sa simbahan. Kaysa simbahan siya naghalin, mabalik mo na siya gyapon sa simbahan. Di nga nakadumdum subong Syubi, si mama mo nga mapauli, bangod kay pinitrado siya, bangod kay ginasakit siya sang iyang lalaki, kag pagkatapos iban pagid nga sahi isang paminta sa iya. Tining ginabuhat gani iya sang iya ikaduhang lalaki nga iniya Syubi kung sila iya nga mag-asawa, halimbawa niya Syubi halimbawa kung si mama mo iya ang ginasakit iya ni papa mo iya may lahi na subong iya ang gobyerno iya nga kung maltratar sang bana ang asawa kag ginasakit iya, pwede iya makaakusar subong ang asawa sa bana kag mapapriso niyang bana niya iya. No, sang una iya, way na hipos-hipos lang na iya, pero may layi na subong iya. Ti, karon, ang lalaki niya karon iya, hindi gani legal, hindi niya nga legal iya nga bana, kay si papa mo iya Syubi, ang legal niya iya nga bana mo, kay sila iya ginkasal. Ti, ang lalaki niya to iya, may duwa na siya kadun, subong nga daan kabilong nga bata. Ti, ginasakit na siya, pinitrado siya, pigado na siya, kag nadumduman niya, nga mapauli. Ti amoy na ang reaksyon karon. Kag dira subong ang problema, Syubi naton. Kay si papa mo iya, ara gihapon ang pagpalangga niya sa kay mama mo, Syubi, sa piyak sang iya nga matawag naton nga pagtraidor sa paghigugma kag subong man sa pagsalig sang inyong amay. Isa ina sang ground sang annulment, Syubi mo, kung alton gitanawon niya kung sa layi iya sang simbahan kag sa mga isa ina sa mga bagay nga sa diin ma-annul ang kasal sang lalaki kag babae kung ang isa dira amo ang pagluib. Amo na ginatawag nga infidelity. Kaya may duwa man da ka elemento sang kasal ang fidelity kag procreation. Ano ina siya? Syubi, ang fidelity iya katampad. Ti hindi nangin tampad ang imo nga iloy sa kay tatay mo. Kay nag-upod siya sa lain nga lalaki. Kang ikadua amo ang procreation. Ano nang procreation? Amo ang pag-atipan sa mga kabataan nga bunga sang ilang nga paghigugma. Ti karon nagpanawag na si mama mo kag magikuan nga mapauli. Ti amo na iyang gina-negative ninyo iya nga response sang imo nga utod nga lalaki, Syubi. May rason kamo para dira. Apang ti nano ni karon kay si papa nyo iya hugot gyapon sa tagipusoon nga batunon niya ang inyo iloy. Kay para sa iya asawa man niya nagyapon bisan pa nagluib kag ang tinaga gidi sang imo iloy sang imo amay naluoy siya sa imo nga nanay.
Ti kagamoy na ginarahatag niyo nga rason ang sang imo utod nga lalaki ang iya ginhimo. Kag ang hindi pagid na namian sang utod mo nga lalaki kay dal-on niya ang inyo nga half brother kag sister. Ang duha ka bata kag bunga sang iya nga pagpakasala sa lain nga lalaki. Ti kagamo pagid ina iya. Ti utanawa bala na sa pihak sang inyo iya nga hindi magpasugot nga batonon si mama nyo, ti si papa nyo, agapangita gid sang ideya. Now, tanawa. Astang kwarta niya pinatago sa imo iya, ti ginpamangkot kun ara pa. Kag ang isa man kasala iya ni papa mo, nga ti ginhatag niya ang imo nga number sa imo nga iloy, way gani siya naglisensya sa imo. Sa tanan naton bala nga tagpalamati subong, way bala kita sang deber iya kung may mga abihan, halimbawa cellphone o kung ano dira. Nga ang number sang isa kakilala naton utod manimo o kung sino, ipanghatag ninyo kay bisan sino lang, private ina mo. Private ina niya nga number, kag pagkatapos iya, wa ikaw iya sang deber iya nga magpanghatag-hatag sina, kung sa aton pa sa Constitution, sa communication and privacy sang communication, sa article sang aton Constitution, hindi ina iya, except iya nga for the safety of the government o kung ano, nga either ang sulat, hindi ikaw maka-open sini, kay hindi ikaw ang tag-iya, kung hindi ka makalisensya iya sa tag-iya, o ti tanawa karon si papa mo nang hilabot na asa sang imo, nga numero, ti karon kay ginatag niya ang numero mo, kundi sa imo naman nagpakitloy si mama mo. Na, amo man tong sala yan ni papa mo sa imo iya nga, sa imo syobe, kay nga away sa kalisensya, pagkatapos iya ginhatag kay mama mo. Mama mo siya bisan private, pero animo iya kung tani iya, nobody, way gid sa makahatag siya na, kung hindi siya kalisensya, kag matagaan sa pahanugot para dira. O, ti tanawa na. Hindi gid si papa mo iya magpasugot iya, kay naluoy siya kay mama mo. Ti, astang kwarta nga pinatago ni papa mo, tanawa na bala, kundi kuha niya sa imo, kag ipadala, agod iplete, bunahidlaw na gidguro iya syobi si papa mo kay mama mo. No? Palangga niya gyapon si mama mo. Tinano na karon. Syobi, siling mo ano ang buhaton mo. Way ka sang mahimo syobi. No? Nga si papa mo mismo iya bukas sa kay mama mo. Ang inyo balay, bukas kay papa mo para kay mama nyo. Amo na siling ni papa nyo, bisan ano pa si mama nyo, iloy man ninyo ina sa gihapon. May rason si papa nyo, no? Iloy man nyo na sa gihapon, galing kay ang huya bala, syubi, ang kaugot. Amo na gani nga siling nimo, kag ang utod mo nga lalaki, ang reaksyon. Nga sanggin bayaan niya kamo, naluoy man siya sa inyo. Kag iban pagid nga balatyagon, hindi ta kamo sinasyobi mabasol sang utod mo, kay ti nangin biktima kamo. Pero ugaling si papa mo, iya may rason gid siya, bisan ano kalain kay iloy ninyo ina, iloy man nyo ina sa gihapon. Ugaling kay ti kadako man sang sala sang inyo nga iloy di syobi, wa ikaw sing mahimo para diri. Hindi ako magsiling sa imo nga ti, halimbawa bi karon maabot si mama mo. Kag ara ikaw sa inyo balay, ara man si papa mo. Sino ang mayor karon sa balay? Ikaw o kun si papa mo? Si papa mo bukas syobi. Bukas gid sa iya, bisan anong matabo, iya gid gyapon batunon si mama mo kay naluoy siya sa imo. Kag amo pagid ang siling niya to, ngati ginasakit siya sang iya nga banabana nga ginupda niya para diri. Syobi, matuod masakit ang kamatuoran. Apang ti ara ina sa imo, ang desisyon ara sa imo. Ti kung magpauli da karon si mama mo, ano ayhan ang matabo sa inyo panimalay. Ang kalinong sa inyong pag-ubdanay ni papa mo kag sang utod mo nga lalaki, sang kamuhanon lang, no? Sang tatlo lang kamo nga ginbayaan kamo sang inyo nga iloy, na pangibabawan ninyo ang mga pagtilaw. Kag ti nagdako kamo ag kangagin pa dako sang pagpangabudlay ni papa nyo. Di kung mag-abot gid man siya. Kag magabalik kay na si papa mo kag isa pa ginisyobi kadako nga problema Bugnohon mo ayan si mama mo.
Sa pakon mo ayhan ang mga half-brother kag sister mo, sa lain iya nga lalaki, nga amay sang ikaduha nga banabana sang iloy mo. Ano ayan ang matabo sa inyo adlaw-adlaw nga pagsinlayo, Shubi? So amo ina nga leksyon man ini, no? Sa tanan nga mga asawa. Kag subong nga sa tanan nga mga pamatan-on nga nagapamati sa aton subong sa sini nga programa, nga inyo gid nga takson ang ang inyo kaugalingon sa pagpili sang isa ka mangin kaupod ninyo sa inyo kabuhi, either bana o kon asawa man. Sa bisan ang pinakamasakit sa tanan niya, nga kon loiban ikaw nga kung traidoran ikaw, ang imo nga pagsalig. Kag ina nga pagsalig kun ginbuslan ina sang malain nga ugali kag batasan, Shubi, amo ina ang inyo nga ginabatyag sang utod mo, apang lain ang sakay papa niyo. Pakigugma kag pagpalangga, kag subong man ang kaluoy. Amo ina gani nga kung aton nga talupang don kag aton osisaon sa aton kaugalingon, labing hinigugma nga mga kauturan kag Shubi sa imo nga sulat, amo ina nga ang isa ka bagay gid nga dapat naton pamalandungan, ang paghigugma is stronger than fair sang kahadlok. Ang pagsalig is stronger than denial. May mga tinion nga i-deny naton siya, amo ina subong ang imo nga nabatyagan, Shubi. Imo nga ginadeny subong si mama mo bangod sang iya nga sala. Apang kung si Papa Francisco pa, si Pope Francis pa ang aton nga pamangkuton sa sini nga mga makasasala nga mga tao, sino ako? Who am I to judge? Sino ako nga magkondenar sa ila? Ang Diyos gid lamang amo ang makahatag sina nga solusyon, hindi kay kita nga ordinaryo nga mga tao nga sa diin magakondenar sa sala sang iban. Amo na siling ko sa imo, Shubi, nga ano ayhan ang matabo kung mag-abot si mama mo nga ara ka, kag ang utod mo nga lalaki. Kag kun waay kamo nga dua, pag-abot ninyo, ara na si mama kag si papa nyo, nga kanami isang ilang relasyon sa isa kag isa, malipayon ayhan kamo o kun malayas kamo sa inyo nga balay. Yes, Shubi, ara kay papa mo, inang matuod-tuod nga paghigugma kag pagpatawad. Amo ina nga subong ari kita sa panahon sa pagpamalandong, sa sining panahon sang Kwaresma, gani panumdumon gid naton ang ginsiling sang aton Ginoo samtang nagakabit siya kag nagahimumugto sa ibabaw sang krus, nga gin-address niya ang iya mga tinaga sa iya amay nga nagasiling, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amay, patawara sila, kay wala sila makaibalo sang ila nga ginahimo. Shubi, mabudlay ayhan ang pagpatawad. Amo inang akon nga hatag sa imo nga solusyon. Ara kay papa mo ang solusyon. Malipayon si papa mo kung makita niya nga batunon ninyo si mama nyo sa pihak sang iya nga pagluib kay papa nyo, kag nag-upod siya sa lain nga lalaki. So, Shubi, kabay pa, nga sa gihapon imo malandungan, nga ang kabuhi naton diri sa kalibutan, may ara gid nga mga pagtilaw, kag ini nga pagtilaw, imo na sumalang sa persona sang imo nga iloy, nga nagbiya kay papa mo, kag nag-upod sa lain nga lalaki, apak sa pihak sinitanan, palangga man sa gihapon ni papa mo. Kag ang isagid sa bulawanon, nga ugali ni papa mo, Shubi, para kay maman mo, makahangop, kabalo siya maghangop, kabalo siya magpatawad, kag kabalo siya maghigugma sa pihak sang pagluib sa iya. So sa inyo tanan, namon nga tagpalamati, kami nagapasalamat gid Sister Mercy sa aton programa ang Pamilya Karon, si Ray, kag ang tanan-tanan nga miyembro sining aton nga radio stations, sa aton nga mga dramatista. Thank you, salamat gid nga madamo sa inyong paghatag sang kabuhi sa sulat ni Shubi, kag ang masiling ko sa aton tanan. May God bless us all.
Madamo gid nga salamat Father Francis sa mga panugyan sa aton utod ni si Shobi. Kagabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Shobi sa imong mga sulat kag sa imong pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag ini sing kasanag sa imong pangunahuna kag katawhayan sang imong balatyagon. Aton dumduman permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangopi kita sa iya, ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo sa atong programa ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ak sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kasatag dumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo uto diwabyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod, kagiban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog, bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tiun nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation.
Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles sang ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudlay ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agud indi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator. Kung may available, bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agud indi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga may yara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agud himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 kadlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sa paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga sa isang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds sang styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Mayong gabi o kon mayong gabi, syudad San Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga kalibutan, Bugos nga Pilipinas. Welcome lang sa pagkalagad sa ang Bombo News and Views Sunday Edition. Ador kita sa Domingo, Pecha 8 sa bulan sa Marso, subong tuig 2026. Subong nga adlaw International Women's Day. Karon ato naman katuan ang aton yung mga headlines para sa aton nga balita lokal, pagsaka sang presyo sang gatong, kaangay sa pagpasan sang cruise para sa mga taxi drivers. Negros Occidental Basketball Elementary Boys nagkampiyon matapos mabadbad ang dako nga lead sang kontra sa Nira Amit 2026. Carabao ginbaligya sang amay agod masuportahan ang bata sa pagkumpit sa javelin throw sa Niriami 2026. Atleta nagkampyonado. Badge entry dako nga bulig sa pagdevelop sang personalidad sang reigning ninay sang Salvador Benedicto. Para naman sa aton nga balita national paghiliusa. Mensahe ni Vice President Sara Duterte para sa National Women's Month subong nga Marso. DepEd hindi kabahin sa magapatuman sang 4-day work week. Private company sarang man makapatuman sang flexible work arrangement. Para sa Balita International, 4 ka persona patay, pulo pilason sa pag-atake sang Israel sa isa ka apartment building sa Central Beirut, Lebanon. US President Donald Trump hindi interesado nga magnegosyar sa Iran. Sa balita sa hinampang, Carl Eldrew Yulo, ika-6 nga pwesto sa floor exercise finals batok sa Baku League sang Gymnastic World Cup sa Azerbaijan.
Balita sa entertainment and Curtis, nagpagwa na sang pahayag akot sa controversial remark ni Congressman Bong Sutay. Amo ito mga abombong aton yung mga headlines sa kagkaroon. Kadto naman kita sa details sa ito kapanguna nga mga balita. Upod sa inyo mga tag balita. Bombo Glory Faith El Shari. Kag Bombo Denver Quijado. Kagaron kadto kita sa detalye sa ito kapanguna nga balita lokal. Magapasan sang mabugat nga krus. Ang taxi drivers kung magapadayon pagid pagsaka sang presyo sang gatong. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ronald Alan Palaez Salgado, leader ng samahan ng mga taxi drivers sa Bacolod. Wala na sang mahimo ang mga taxi driver kung magapadayon pagid ang pagsaka sang produktong petrolyo. Apisar silisodo kay Salgado, padayon siya sa gihapon nga magabiyahe bangod amo lang ini ang iyang palangabuhian. Para sa iyang pamilya, ilabi na eskwela pa ang iyang mga kabataan. Sunod rikon, mahimo mahingagaw na lang ini nga magpa-full tank kon padayon sa gihapon ang pagsaka sang presyo sang gatong. Sa isa ka adlaw, makakuha lang ini sang 10 ka pasahero kung sa diin maka-income ng siya sang 1,000 ka pisos. Kag halos hindi na makalabot sa 500 pesos ang iyang mapauli. Dugang pa sila mas mabudlay pagid kung magsemana Santa bangod madutay lamang ang mga pasahero. Nagaingyo man si Salgado sa mga pasahero nga intindihon ang sitwasyon kag magbinuligay na lang ang tanan bangod sunod diri sila ang padayon nga magahatod sang pasahero nga safe sa ilang nga mga pakadtuan. Sa amon bahay nga mga taxi driver kagat siko lang kini nga mo ni mabuhat kiti way mga may mahimo kiti nagadesisyon sang ati o kiti dire kami kakpasa kamon nga bread of life para sa among governing Martes. Ayo o dapat sila mapa-fuel. Ang gabahin sa payag ni Ronald Alan Palay Salgado, ang leader sang samahan ng mga taxi drivers sa Bacolod. Samtang ginpamatudan sang team sa Negros Occidental Basketball Elementary Boys nga bilog ang bola matapos nga magkampiyon sa Negros Island Regional Athletic Association Meet o kanira 2026. Sa interview sa Bombo Radio kay Zion Casibo, ang team captain, apisar nga malayo ang abanse sa Bacolod City. Gintinguan nga mabadbad ini kag madaog ang hampang. So kay Casibo, panugyan sini sa iya mga teammates, never give up kung hindi ma-shoot kag ma-steal, bawi dayon sa depensa. Apisar nga siya ang pinakagamay sa team, wala ini nagkulang sa pag-motivate sa iya mga kaupdanan sa tunga sang makahalawat-hawat nga hampang para sa championship batok sa Bacolod City. Ang mga players ang nagikan sa Bubog Elementary School sa siyudad Santa Talisay. Ginhalad naman ni Casibo ang iya gold medal kag kadalagan sa Iloy kagamay nga nagasuporta sa iya. Ako ba may kagabi base malawat ang amon school don't give up na gano may bawi kami dayon bawi kung mas tel or oy na shot bawi dahil pinsa pull back ang sadya gano to ng visual. Ang kabahin sa pahayag ni Zion Casibo, ang team captain sang Negros Occidental Basketball Elementary Boys. Wala na kaupang ang kapigaduhon sa isa ka estudyante nga naghampang sang basketball sa elementary boys sa Negros Island Regional Athletic Association Meet o kaniraam 2026. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Joshua Namenso, selected player sang Negros Occidental Basketball Boys, siya ang nagikan sa Barangay Kansilayan, Morsia, Negros Occidental. Dako ang pagpasalamat sini sa iya nga mga girikanan nga nagsuporta sa iya. Sudo kay Bedso apisar nga pigado ang ilang nga sitwasyon, ginatingwaan sang iya nga mga girikanan nga masuportahan siya sang iyang nga girikanan sa iyang practice. Halin sa Banwa sa Morsia, nagabiyahe pa idi padulong sa syudad sang Talisay agod nga mag-training. Ang pamilya man sini ang dako nga inspirasyon sa maayong hampag agod sila ang magdaog kag mahampang sa palarong pambansa. Personal nga nagtambong ang iyang amay, Iloy kag mga utod sa venue agod maghatag sang suporta. Sulo siya nag-absent sa trabaho ang iyang amay samtang ang iya Iloy kag mga utod dagpaninguha gid agod makatambong kag makalantaw personal sa iyang hampang. Naghanda pa ang pamilya sang tarpaulin na banner bilang pagpakita sa nga ila suporta kay Joshua.
Kag nangin emosyonal naman ang mga ini matapos magdaog ang kupunan sining nga Negros Occidental batok sa Bacolod City sa score nga 68-65. Nagpasalamat man siya sa local government sang Murcia sa ilang mayor sa Kansilan Elementary School kag sa iyang coach nga padayon nga nagagiyas sa iya. Sa karon excited ay di nga magpreparar sa palong pangbansa sa paghiwaton sa Agusan del Sur. Nga dako ganyan pasalamat sa akong coach kay ako gyang ginkuha para maging player sa ilang team. Nang sa ako na medyo ginasuportahan yun nila sa tanungan kung against sa biskan layo ginaano nang damo gid sila nga salamat kay sa tanan-tanan na suportahan yun nila sa lang mga hampang ko kag sa salamat gid sila ka grabe gid ang suporta nila sa akong mga sports. Ang payag ni Joshua Nemenso, ang basketball player sa Negros Occidental Elementary Boys. Samtang ang pagpalangga sa isa ka ginikanan sa bata ang hindi matupungan, kag ginahimo ang tanan nga masarangan agud nga mahatag lamang ang kinahanglanon kag masuportahan ang mga ini. Kaangay lamang sang atleta nga naghampang sa Negros Island Regional Athletic Association Meet 2026 nga ginbaligya sang iya amay ang ila karabaw agud nga mayara siya sang pamasahe agud nga maghampang sa regional meet. Sa interview sa Mama Radyo Bacolod kay Jonel Metodo Jr., javelin throw player nga nagikan sa Filomeno Pascual Elementary School sa Sagay City, Negros Occidental, nga dako ang pagpasalamat sini sa suporta sang iya mga ginikanan. Ang iya gingamit sa pagtraining amo ang bangkaw nga ginhimo man mismo sang iya amay. Si Metoda ang nag-champion man sa iya nga hampang kag siya ang maghahampang sa palarong pambansa. Ginpasalamatan sini ang iya ginikanan kag ang ila alkalde kag mga manunundo nga padayon nga nagasuporta diri. Salamat gali sa akon nga kag sa coach kag sa akon trainer nga ginpadaog na tagaan niya ko sang mayong nga pag training nga nadaog ko nakalabot ko subong sa regional kag sa kay papa man tagaan niya ko tani sang mayong lawas kag kay gapasalamat ko kay papa nga nakalabot ko de. Kay ging ilag ko ging suportahan. Ilagid ging baligya ang amon karbaw nga makalabot ko de. Ang kabahin sa Jonel Metodo Jr., ang javelin throw gold medalist gikan sa Sagay City. Ginapasalamatan sang reigning linay sang Salvador Benedicto ang pageantry nga naging palagyan agad nga ma-develop sili ang iya nga personalidad. Sa interview sa nga Bombo Radyo Bacolod kay Jamaica Bantigue, ginpahayag sili nga ang iya nga pageant journey ang nagumpisa sa eskwelahan. Sudo kay Bantigue sang 16 anyos idi gin-inganyo siya sang iya nga mga manunudlo nga magpasakop sa pageant sa ilang nga eskwelahan. Aminado man idi nga may mga pangduwa-duwa sa iya nga kaugalingon apang sa piyak sini iya nga gintistingan ang pagpasakop kag didto na nag-umpisa ang pageant journey sini. Sunod diri siya ang second runner-up sa Beauty with a Purpose competition sa Western Visayas. Ginpayag ba sini nga bangod sa pageant na develop a personalidad sini. Si isa siya sa na-overcome sa pagpasakop sa pageant amo ang stage fright nga natural lamang. Dugang para madamo man ini sang mga kabudlayan nga naengkwentro kag isa na diri ang finances apang wala ini nakaupang sa iya nga paghimo sang mga butang nga makapaayo sa isig katawo. Sa pagpasakop sini bilang linay sang Don Salvador Benedicto kag sa karon nagauyat sang corona. Luyag sini kay pakita ang mga tumandok sang Don Salvador Benedicto ang may talento. Samtang ginpatukod man sini ang iya nga clinic ang You Matter. Bangod man ginapangatubang sini ang pagtilaw kung sa diin nadula ang iyang ikaduha ka mga pinalangga sa kabuhi bangod sa mental health issues. Ini nga clinic ang may tinutuyo nga makabulig sa mga tawo nga may ginapangatubang nga mental health issues. O kan issues. Hando man sini nga maabot ang tion nga ang probinsya sa Negros Occidental ang may kaugalingon nga mental health facility. Ginpasalamatan man sini nga ang tanan nga nag-support sa iya nga pageant journey. First and foremost, I start my pageant journey, Sir RJ, in a most humble beginning. Nag-start lang ko sa school, sa amon niya Miss Holistic, and also as Miss NOHS Physic. Ako man isa ka alumni sa NOHS diri sa Bacolod, sir. Also with that, after that, sir, nagaan ko sang isa ka opportunity mag-represent sang aton nga probinsya last time, sa regional dito sa Iloilo. I was the Miss Beauty for Purpose Western Visayas second runner-up. Ang pahayag ni Jamaica Bantigue linay sang Don Salvador Benedicto.
Samtang sa katapusan nga balita Sa aton. lokal sa homilya subong nga Domingo. Gimpahayag ni Reverend Father Chris Gonzales, ang kora-paroko sa Triumph of the Holy Cross Parish, nga ginapangita sang Dios ang mga nadula kag ginasikway. Gipathag sang kora-paroko kun nga kinahanglan gid mag-agi ni Jesus sa Samaria, dalan nga napuno sang kabudlayan kag ginalikawan nga pag-aagyan sa mga Jews. Suno kay Gonzales, ginpili sang Dios ang mabudlay nga dalan bangod ang iya misyon, amo ang pangitaon ang mga nadula, mga makasasala, mga natumba sa kabuhi kag ginasikway sang ibana. Panugyan ni Gonzales sa mga tumuluo nga magbalik sa Dios kag hindi mahadlok nga magpalapit sa iya bangod sunod diri ang Dios ang wala nagatalikod sa katawhan. Sa iya pagkadto didto kinahanglan maagi gid siya sa Samaria nga pangitaon niya ikaw. Amo na ho nga kinahanglan makadto siya sa Samaria. He went out of his way, kung baga. Ang pinakasikwawi nga agyan ko na. Kinahanglan makadto ko to. Hindi ko ya mangita sang hapos nga lagyan. Hindi ko malagyo sa sini nga mga tao. Pangitaon ko sila. Kinahanglan ko kadtoon sila. Amo nagliyang misyon sang Dios. Pangitaon niya ang nadula. Pangitaon niya ang ginalantaw sang kalibutan nga makasasala. Pangitaon niya ang nagalantaw sa kaugalingon nga dugmok. Ang kabahin sang homily ni Reverend Father Chris Gonzales, ang kora-paroko sa Triumph of the Holy Cross Parish. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa taktagal sa isang gabi. Kadto na kita sa detalye sa ato nagapangunang nga balita nasyonal. Para sa baton nga balita nasyonal, nagpaambit si Vice President Sara Duterte sa pagiliusa para sa subong nga bulan nga pagsaulog sang National Women's Month. So, sa kay Duterte, siya ang ginkilala ang kabakod sang mga kababainhan nga madinalagon nga nagdaog sa tagsa kapagtilaw sang nagligad sa nga mga krisis. Sulo sa iya ang mga kababainhan nagasimbolo sang mabaskog nga suporta sang pungsod bilang mga suga sang puluyan nga nagabugtaw man galayon pagkatapos sang mga kagamu kag iban pa. Nagpanawagan man kag naghingyo si Sara sa publiko o si Vice President Sara Duterte sa publiko nga magkooperar sa pagpasanyog sang mas babaskog nga suporta para sa mga kababainan nga sakop sa informal sector kag iban pa nga sektor sang katilingban. Sudo sa iya ang mga kababainhan nagakinahanglan sa proteksyon para sa mga bahin sa informal sector, climate resilient support para sa mga lokal nga manguguma kag pagbukas sang financing access para sa mga kababainhan nga negosyante. Magandang araw sa inyo lahat. I stand in solidarity with every Filipino woman this National Women's Month. Nitong nakaraang taon, muli nating napatunayan ang lalim ng ating lakas. Women do not just survive crisis. We rebuild lives and communities. Tayo ang matatag na sandigan ng ating bansa. Mula sa mga inang pinagkakasya ang bawat piso, sa mga magsasakang bumabangon matapos ang baha, hanggang sa mga kababaihan nating nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo. But it is time to move beyond just praising our resilience. Panahon na upang maglatag tayo ng mga sistemang tunay na susuporta sa ating lakas. Ang payag ni Vice President Sara Duterte. Samtang ginathag sa Department of Education, hindi sakop ang mga pampubliko nga eskwelahan sa 4-day work week nga ipatuman nga mag-aumpisa sa Marso 9. So nakadeped Secretary Sonny Angara magapadayon ang klase sa mga pampubliko nga bulituan sa kinaandan nga 5 ka adlaw kada semana sa piyak sang bag-o nga pagsulundan para sa pila ka mga talatapan sang gobyerno. Apang mahimo nga ipatuman sa DepEd ang 4 ka adlaw nga trabaho para sa ilang mga opisina. Ang 4-day work week ang ginanunsyo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang isa ka tikang agud nga masabat ang ginapaabot kapag saka sang presyo sang langis, tugas sang tensyon sa Middle East. Tinutuyo sang pulisa nga mabuhina ng konsumo sang gatong kag kuryente sa mga building sang gobyerno.
So sa Memorandum Circular number 114, ang mga ahensya sa gobyerno ang mahimo magkapatunan sa isa ka gin-compress nga 4 ka adlaw nga schedule sang trabaho sa lugar ukon magdesignar sa isa ka adlaw para sa work from home sa tagsa ka semana. Samtang pahanumdum o kung nagapahanumdum naman ang DepEd sa mga pampubliko nga bulutuan nga magpatigayon sang simple nga graduation kag moving up ceremonies para sa school year 2025-2026. Liwat naman o kung ginliwat sa nga departamento ang ilang collection policy nga nagaengganyo sa mga eskwelahan nga hindi magpanukot sa sobra nga balayran para sa mga graduation rights. Mahimo magpatuman sang flexible work arrangement ang mga pribado nga kumpanya kung mag-ugyon ang amo ka mga empleyado sudo sa Department of Labor and Employment kag Employers Confederation of the Philippines. Payag sang dole mahimo nga baguhon sa mga kumpanya ang mga work schedule agad mapabilin nga productivity. Isa ka limbawa sini amo ang 4 ka adlaw nga semana sa pagtrabaho. Sa diin ang oras sang pagtrabaho mas malawig halin sa Lunes tubtob sa Huwebes. Apang kinahanglan nga pareho sa gyapon ang sweldo kag benepisyo sang mga empleyado bisan magbag-o ang schedule. Gindugang pa sang ICOP nga ang flexible work setups makabulig sa mga negosyo apang hindi ini mandatory kag yara sa gyapon sa desisyon sang tagsa ka kumpanya. Sa kalabusan nga balita nasyonal, amat-amat na nga ginapabalik sa Pilipinas sa mga Filipino tourist nga na-stranded sa Jordan sa Department of Foreign Affairs o kon DFA. Gibayag sang ahensya nga 82 sa 113 ka mga Filipino ang nakahalina sa Queen Alia International Airport kag nagapauli na sa Pilipinas. Nag-agi sa nakailaan nga mga pungsod ng ila flights antes magbalik sa Manila. Samtang padayon naman ang pagbulig sa Philippine Embassy sa Amman sa 31 ka iban pa nga mga Filipino tourist nga nagahulat pa sang ilang nga flights pauli. Una diri luwas na nga nakapauli sa Pilipinas sa 81 ka overseas Filipino workers nga apektado man sang kanselado nga flights. Ang mabuday nga pagbiyahe resulta sa nagadugang nga tensyon sa Middle East kasunod sa mga airstrikes nga nagalakip sa Estados Unidos kag Israel batok sa Iran. Sunod sa gobyerno, padayon nila nga bantayan ang sitwasyon kag buligan ang mga Filipino nga apektado sa insidente. Hindi magdubo sa 4 ka persona ang napatay sa pagigo sang Israeli missile sa Ramadan Hotel building sa Central Beirut, Lebanon. Sulo sa Health Ministry sang Lebanon, ini ang labing una nga missile strike nga nagtupa sa sentro sang capital city. Humalin sang liwat nga naglala ang kinagamo nakaligad nga semana. Napulo naman ang reported nga nasamaran sa Rushay area. Ang hotel ang ginapuyan sa mga pumuluyo nga na-displays bangod sa gyera sa Southern Lebanon. Bangod sa pag-atake, nakita man nga madamo sang ginpili nga magbiya na lang sa building bangod sa kangawa nga liwat nga pag-atake. Samno sa kalabusan nga balita international, gintindugan ni US President Donald Trump nga hindi iniinteresado sa pagnegosyar sa Iran. Gipayag man sini ang gyera sa Iran ang matapos lamang kung wala na naga-function ang military power o kung maubos na ang liderato sa nasambit nga pungsod. So Trump, wala sang pulos ang negosasyon kung napatay na tanan nga potential leaders ng Iran o kung mag-collapse na ang Iranian military. Pahayag ni Trump nga sila ang nag-ampo na sa negosasyon kag nagapati ini nga wala naman sa mabilin nga maka-negosyar. Accomplished more in 1 week than anyone thought possible. We've wiped out their Navy, 44 ships. We've wiped out their Air Force, every plane. We've wiped out most of their missiles. You see, the missiles aren't coming much anymore. We've also hit their manufacturing areas where they make the missiles very hard. Their drone capacity is way down. And we've hurt them where it hurts, including about every form of leadership you can have, we've wiped out. Ang kabahin sa pahayag ni US President Donald Trump nahibaluan nga sa panugod sa ikaduha nga semana sang gyera kahapon, liwat nga nagbaylohanay sa missile strikes ang Israel kag Iran. Nagpangayo naman sang pasaylo si Iranian President Masoud Pezeshkian sa mga kaingod nga pungsod nga naapektuhan sa kinagabo kadungan sa panugyan nga hindi mag-intra sa gyera. Gin-reject man sini ang panawagan ni Trump nga unconditional surrender nga ginlaragway sini nga nagadamgo lamang. Apang sa Iranian President nakasugtan sa iya Leadership Council
ang pag-untat sa pag-atake sa mga kaingod nga pungsod. Luwas na laman kung gikan mismo sa ila teritoryo ang missiles. Lito na ba kita sa balita sa hinampang nakuha ni Carl Edrol Yulo ang ika-6 nga pwesto sa floor exercise final sa Baku Liga sang Gymnastic World Cup sa Azerbaijan. So Yulo ang nakakuha sa nga kabugusan nga 13.900 nga score samtang si Yahor Sharamko naman ang nakadaog sang gold sa score nga 14.533. Si Milad Karimi sang Kazakhstan naman ang nakakuha sa ikaduwa nga pwesto sa score nga 14.300. Samtang si Kazuki Minami sang Japan ang ikatatlo nga may 14.200 nga score. Ini ang may kasunod pa nga hampang sa horizontal bar final kag target sila nga makakuha sang medalya. Samtang sa balita sa entertainment, nagsabat na ang aktres nga si Ann Curtis angot sa kontrobersyal nga pahayag ni Quezon City Representative Bong Sutay. Ini ang una nga kay gayunan nga nagsabat si Ann matapos ang makabig sini nga bastos nga remark sa kongresista sa House Committee on Justice hearing nga wala man lang nagpangayo sang pasaylo. Sa social media post ni Ann, kahapon lang ini nakasabat sa issue bangod mas ginpili sini nga i-prioritize ang mas importante nga amo ang makapauli matapos nga siya ang stranded sa Middle East sa nagapadayon nga giyera sa tunga sang Iran, Israel kag Estados Unidos. Suno kay Ann, mas gin-prioridad sini nga ma-reunite sa iya pamilya sa Middle East kag makapauli nga safe. Panindugan ni Ann nga siya ang nagsabat hindi para makabalos o kon para sa drama, kundi bangod para sa iya, sala nga maghipos na lamang, kag kinahanglan sini nga magsabat para sa tanan nga mga babayi. Amo ito mga bombo ang amon nga natipon nga mga balita diri sa Bombo Juice Reviews Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo Petsa 8 sa bulan sa Marso subong tuig 2026. Subong nga adlaw International Women's Day. Atis kita magtagup aton dali panumbalikan ang aton nga bagag headlines. Para sa balita lokal, pagsaka sang presyo sang gatong, kaangay nga pagpasaan sang cruise para sa mga taxi driver. Negros Occidental Basketball Elementary Boys nagkampiyon matapos mabadbad ang dako nga lead sang kontra sa Niraa Meet 2026. Carabao ginbaliga sa ngamay agud suportahan ang bata sa pagkumpit sang javelin throw sa Niraa-Meet 2026. Atleta nakakuha sang kampyonato. Pageantry dako nga bulig sa pagdevelop sa personalidad sang Naining Linay sang Salvador Benedicto. Para sa balita sa hinampang paggiliusa, minsan ni Vice President Sara Duterte para sa National Women's Month subong nga Marso. DepEd hindi kabahin sa magapatuman sang 4-day work week. Private company sarang man makapatuman sang flexible work arrangement. Para sa balita international, 4 ka persona patay pulo pilason sa pag-atake sang Israel sa isa ka apartment building sa Central Beirut, Lebanon. US President Donald Trump hindi na interesado nga magnegosyar sa Iran. Para sa balita sa hinampang, Carl Edro Yulo, ika-6 nga pwesto sa floor exercise finals sa Baku League sang Gymnastic World Cup sa Azerbaijan. Balita sa entertainment, Ann Curtis nagpagwa na sa payag ang sa controversial remark ni Congressman Bong Sutay. Liwat kita nga magkitay sa masunod nga programa ang Bombo Harana kag ibad pa. Sa katapusan kami nyo nangintag balita. Bombo Glory Face El Shah. Kag Bombo Denver Quijano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Samtang para naman sa aton nga Bombo Juice Analysis sa ginpadala sa aton baukod gatag palamati kapag basaw ni Bombo Daniel Lecciones gabay tigulo Bacolod Overall Champion. Bacolod City Overall Champion. Sa Niraa-Meet, bansag nga dumdumon sa ngulihi nga mga henerasyon. Ginbansagan nga first ever Niraa Overall Champion ang dakbanwa sa Bacolod tungod sa swabe sini nga performance halin sa atletang elementarya hasta sekundarya. Bisan ang mismong DepEd NIR Regional Director ang nakapawaw kag komendar sa galing sang Bacolod nun halin sa hosting, billeting, kag eating sang chicken inasal kag seafoods bagay nga nag-boost. Ang sports tourism sa syudad bilang isa sa mga katuyuan nga malabot nga handom. Mga itabo sa Niraa malagtason nga hindi malipatan hasta sa uling generasyon nga sports lang ang ginakawilihan. Ini mga kabataan nga nagpasakop sa Niraa nakatatak na sa ila paminsaron nga sa sports mayara sang palabuton. Katulad sa sensational nga atleta sa volleyball sports sa Taytong,
high school nga sa next level of competition, isa na ka volleyball player sa dako nga universidad kag pamantasan. Therefore, in sports, may masanag nga palabuton kag dako nga palamugnan. Ang ini nga panguna-una pananawa nang ginpadala ni Ramon Carlos sa Barangay Mansilingan, Bacolod. Styrofoam products bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage. Apang masobra 500 years ang estimated nga kinanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sang provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nag-represent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines sumugod pa sa tong first half of the 20th century panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulubala kamo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kun tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kun straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 ka milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagida kun ini ang yara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago ang yari pa sa aton environment. Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botilya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical.
Ginapanugyan na naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang pag-recycle sang papel o kon paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agud nga makabuhin sang basura, makasave sang resources, kag makabato sa environmental degradation. Malapit 26% sang tanan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakahapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo kabala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save sa kada isa ka tonelada sang papel nga gina-recycle. Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nagarelease ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang isa ka tonelada sang papel ang makasave sang 3,000 to 4,000 kilowatts ang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang isa ka tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang amazing facts sa tuhoy sa migratory birds sa Pilipinas, ilabi na diri sa Negros. Ang seasonal changes nagaresulta sa shortage sang pagkaon, gani nagasaylo ang mga pispi sa mas mainit nga lugar, agad mas mahapos sa ilang nga makakita sang pagkaon kon winter. Bilang kabahin sang East Asian Australasian Flyway, ang Pilipinas ang ginabisitahan sang migratory birds kada tuig. Ini nga mga pispis ang nagikan sa China, Japan, Siberia, kag iban pa nga bahin sang kalibutan. Ang mga pispis nga padulong sa North ang nagalabay sa Pilipinas halin Pebrero tubtob Abril. Mayara sang masobra 600 ka species ang pispis sa Pilipinas, kag malapit 150 dari ang migratory birds, kaangay sang gray heron, purple heron, peregrine falcon, northern shoveler kag Philippine mallard. Apang reminder mga kabombo, sa idalom sang Republic Act No. 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginadumilian ang pagdakop, hunting, pagbaligya o kon pagsagod sang migratory birds. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke.
Climate change ang nagapalala sang water scarcity kag water-related hazards, kaangay sang drought o kung tigilinit, bangod ang nagasaka nga temperatura ang nagaapekto sa precipitation patterns o kung pagulan kag sang bilog nga water cycle. Apang nakaibalo kabala nga masobra 2 ka bilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong, kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lamang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad nga 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala paggid ang global warming, mas magasako paggid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga nagahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 ka litro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang loan bagod makarecover man ini kun Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas Radio Bombo. Gabing madilim, bangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini. Nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkakupili sa pagkakatulog na lubhang mahimbing buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines, Standard Time 57 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang gabi. Welcome na sa tudri nga pagpangalagad ang Bombo harada kay iban pa nga konsilin ako inyong mangin alagad idi si Bombo Denver Quijano. Kamusta mga kabombo? Kamusta ang inyong ikaduwag nga semana sa bulan sang Marso? Bogin kakibot sang tanan
Pagsulod sang Marso, kadako sa problema nga tubagon sa siligan semana. Ang pagtaas sang gasolina, ay abaw, ang damo ko sang may nabatian nga amo na ni Goro, ang pagsugod nila sang paglakat-lakat, o kung pagsakay sa kalisa naman luwat. Ay, so sige lang. Amo ginangaton kanon ba dapat kita mga Pilipino nagapati gid ako yang kabalo kita galoyon paano nga mag-adjust kag paano nga makatipid sa sili nga problema no. Yeah, panganyo mo yung ni nato na nga mabalik mapadupo ang presyo sang gatong para hindi man maulamit ang iban man. Subong man kaupod man naton diri ang duwa ka mga gwapito mo bago gunting si Sir Ernesto Bensaba, may ginapagwapuhan tadi subungaw. Diba, ba? Taibing may ginasistorya na. May basi may ginadiskartehan nga chicks na blaw. Wala sa ginagulpil. Ikaw ba siya dalo? Ba? Taibing, kamusta ka bo? Kamusta inyo nga bilog nga si Mana, Abi? Okay man para sa ako niya tiyo. Kaya kadadlaw. Aga pa ko nagabugtaw, nagatikaan, tapos katun ako sa akong garden ka magpabalbas. Wow, Hasta alas 8, kanami sa kondisyon mo kung makapainit ka bla ka makapabalas. Dugay-dugay, mga hapti ka to sa libre bla nga laon. Sa libre kape, kapag 6 ang kalawasan ko na ininga si Mana. Kag sa mga suki galyari naman ang bantog nga programa sa Bombo Radio, ang Bombo Harana. Tutok na kabudre ka nga radyo, ibulubulyo, kay di rin ninyo mabatian ang mga bantog nga mga haranista, mga sunata nga kung hindi ka magdayaw ang vote sa inyo. Sumpunin nyo lang da. Sa mga suki, tayong gabi sa inyo tanan-tanan. Yeah, yes, good that ay bingo. Kanami magidabi magpangape. Pagkabugta mo sa gabla para magpainitan ng tiyan. No? Kanamit kina kahit makadula gid sa nga tuyo. Ernesto, ikaw, kamusta ikaw? Ari naman kami diri, ari naman si Loloy diri nga inyong mga Wanda, gitarista nga ginapamatian sa Wanda, sa Iglaw Wanda kag sa Wanda. Dito sa lugar na tanan ba ka kuan pumati na San Miguel da, pumati na sa ako. Sa kuan. Diri sa Kansilian da mo pumati sa aton ta da mo kilala sa ako no. Kandi sino abi tamyawa abi ang mga kilala mo dito? Damo na. Ang kuan lang to nga mayo pasalamat ta silang. Madumduman mo lang Kaya damo-damo na kung tamyaw ko pa damo na da mga school driver da. Mati na sila kada kan. Oo, sige. Ari naman kami pag ingaw sa inyo Alright, mas mayo gid. Kagato na ginapanawagan si si Sir Edmundo Revelio. Bumuki-muki ito ang ilang kung din. Ang ilang ino to monitor sa gwa ba tiyon nga mo to? Wala to monitor sa gwa bumuki. And mayong gabi dira always present gidi bala si Sir Kent Bolacua Juanisa. Good evening Bombo Denver, monitor lang kami di sa Barangay Handumanan Zone 8. Ginatamyaw ko lang sa Barangay Araal, La Carlota City. Ang Bulaca family, Gregorio family kay Choy Dan Bulaca, Neneng Bulaca, Jesus Bulaca kag sa Minlo Talisay kay Choy Dan Juanisa Chayfe Juanisa. Thanks gid Bombo Denver. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Sa Purok Alangilan kay Hernani Rimada, mayong gabi dira sa inyo. Anamiton Rimada, mayong gabi mandra sa inyo. Ginapanawagan na dira naton sa gwa si Sir Ed Revilio para matamat naman diri sa sulod. Sir Edmundo Revilio. Kag mayong gabi dira sa Purok Kalango, Barangay Iglawan, si Maya kag sinini Sampong, mamilya mayong gabi dira man sa inyo. Boto ka namin nga daan. No? Sa luwat, okay ta dira si Sir Edmundo Revelio sa gwa. Aliyog ta dirabi. Or ba, may ginkantuan. Taibing, unahin na lang ang imong akan. Pamatihan ta, unang ambanon, si Taibing Galvan. Kung ganda ang pag-uusapan ay higit na ang Pilipinas. Sa lungkot man o sa ligay, karinyo sa rin ay masaya. Sa gitna mga kahirapan, may sigla pa rin kung kumilo. Pilipina ay karinyos sa pag-irong ay hirap. Simpatikang tunay
mahal ay mutya, yaman ka sa buhay, ligaya ay dukha kung di ka makamta. Kung ganda ang pag-usapan ay higit na ang Pilipinas, sa lungkot man o sa ligaya, karinyo sa rin ay masaya. Sa gitna man ng kahirapan, may sigla ka rin kung kumilo, Pilipina ay karinyo sa paghirap ay hirap, simpatikang tunay, puso mo ay ginto, pangarap ng bawat ang mamahal ay mutya, yaman ka sa buhay, ligaya ay dukha pag di ka nakamtangloy. Ay hirap, simpatikang tunay, puso mo ay ginto, pangarap ng bawat nagmamahal ay mutya, yaman ka sa buhay, ligaya ay dukha pag di ka nagkamta. Kung ganda ang pag-uusapan ay higit na ang Pilipinas, sa lungkot man o sa ligaya, karinyo sa rin ay masaya. Sa gitna man ng kahirapan, mahigla pa rin kung kumilo, Pilipino ay karinyo sa bagero. Hinahalad ko itong ambanon, karinyo sa baw dumasaot ng kuya. Kay Baling Tiano, Atty. Bimbo Labides, subaman kay Janet, Amaster Sang Kasag, kay Edward Lopez, labinigid kay Sabanga, Buenavista, Sakop Casilano, Liti Dinora, good evening, especially kay Norbing Soto sa Barangay San Fernando. Happy listening lang sa inyo mga gabi. So, amuyad to, mga kabombo, no, ang inyong alaga din si Bombo Glory Fitel Shire. Nagtaloos kita diri kay Bombo, Denver, Quijano, kay may ginrespondihan nga sunog dito sa may bahin na Santa Talisay. Atong pag ginakumpirmar ko ninibala ang sa Talisay Public Market, Gidman. So, subong gabi, nabatian ninyo ang ilang pag-amba. Kag kung mayara ka mo dira nga mga talamyawon, pwede lang gid ka mo dira ka patamyaw dira sa aton nga comment section, kay aton lang basahon. So kay Sir Renz Milan, watching from kag listening hadin sa Villa Victorias. Mayong gabi, Bombo Denver. Si Bombo Denver ato dito nagkadto sa Talisay. Kag duha ka talentado nga gitarista. Thank you so much. So ano ang masunod naton nga ambahanon si Ano na i-reveal kay kita usang talaga ba siya mo. Si palihog diri pasunod kay Sir Ed Revilio. Revilio. No ni kampo ni Ladjo. Do nagpanumbalik kita sinisa sa una ng mga high school permi ko na ni mabatian ang kampo ni Ladjo. Sir, sulod na di sir kay ikaw na ang madason nga mag-aamba. Sige. So waplastaron ta lang si sir sa iyang kanta nga kampo ni Ladjo. Nga agani nga kampo ni Ladjo ni nga kampo ni Ladjo ang iyang titulo sini. Sa higit ng tapat, siyang pangilanyo, may turiting manok nga ginaharado, may isang malapit, isang ulilaw, nangahan pa sulat, ang gamot yang doon. Didiktas yung apa, insulat yung bumbol, inbasa sang bulag naman.
Ibigay sa tilsyuhan, tumata sa raynahan. Kung akong madumduman, buktot ko nga ugangan, na malupok ang akong dogan. Tungod sang pagpinitin siya, nang bayaw ko nga pilot, dugan ko ka puluryakot. Dugangan pamanggani, nang bilas ko nga sungi, dugan ko kay gamagisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapon. Anon kay sirti na ako. Kinatamyaw ko na sa banwasang Murcia, si Boy, ni Nining. Mayong nanda nga pagpamati, Boy. Mayong gabi lang sa inyo. Kagto kalay sa barangay Glauan, ginatamyaw ko man ang pamili de la Cruz, kag pamili Alit. Mayong nanda nga pagpamati nila sa akon gari ko di sa Bumbura na. Kag dito manggali sa balay si Ruben Rebello kag si Andresa Rebello, may na nga pagpamati kag ang iya dungol nga anak. Mayo ang nagapanamyaw si Edmundo Rebello sa Bumbo, basta radyo Bumbo. Bao ka nami lang. Madamong gid nga salamat Sir Ed Rebello. Gapong ko lang ko di ka yumo kay damo utoy-utoy ako kakadlaw. Ay, anhon tuod ko amo ina ang imo nga swerte nawa ay kagid tuod sang may mahimo. Sige. Sa aton diri kay Sir let's ano ni man magbanwa. Mayong gabi live watching from Lungos, Bacoor, Cavite. Ginatamiyaw ko lang ang mga ka-team Lawlaw nga si Liloy kag si Rigor Kiko, ang Leonard Toto Ace, Nene Rosalie, ang nagapanamyaw si Mario Kumpol. Ay nga amo ini sir. Mario Kumpol. Sige sir. Maayong gabi man, may-ari din nga nag-request kung kaya nyo lang, di na to galing agin naman. Kung kaya nyo kung ano to nga kanta, dali lang gid. Nadula siya pero may request siya tani kagina. Sige, proceed kita tay or kon manamyaw ka mo anay. Yeah, ginatamyaw dira ang mga katropa ko sa Talisay no. Sa gatapok bala kon sumaot ginatamyaw gid mga Almunya family, Porton Almunya kay Marlon, especially kay Iba Almunya, may gabi, Larry Delgado, Gris Delgado, Santiago Rubello, Rudy Pangamantok, Sangson 3, Rudy Panagsagan kay so ng Elito Tribaco, mga katropa ko ni sa Plaza Talisay. Happy listening sa inyo. Good evening. Okay. Ikaw ya Sir Ernesto, ano ang may ara ka nga ipanamyaw? Sige. Amo ni ang wala pa ni siguro sila no na na panamyaw ni Boy sa CD Rice. Muro siya kag sa mga tinawo niya subong man ang MMBC sang muro siya. Nagatamyaw ako si Loloy Abinsa. Sige. Kag ang masunod naton nga ano ni siya balik sir? Balik nga ray. Sige. Si Ma'am Regina Pacquiao ang magkakanta. Ma'am Regina, sunod na di. Igol. Balik nga rin sa prayon ko ikaw, may mga buton kong agilimaw.
pagkalintay. Ining kinabuhi, puno sa gadong. Sayot ka na, unya, balik na rin. Ihatag ko kanimo ang tanan. Bisan unsa ang pagayon mo, ani ako matuman ang tanan. Dali na, balik na rin. Panggaon ko ikaw, pagpanggangan, walay makalabaw. Mga hanong na dili hinukwan, sayot ka na, unya, balik na rin. Sayot ka na, unya, balik na rin. Manamyaw ko diha kay Inday Melody diha sa Kinberto, si Melody Pasing, maayong gabi diha. O manamyaw ko diha sa Murcia kay nang Jo David o si Nining Belisa o Pamili Belisa o Pamili Ubinsa o Pamili Diamante, Pamili Pacquiao. O manamyaw ko kay Inday Josephine Villaran diha sa Silay. Manamyaw ko kay Inday Mia may gabi diha, si Mia Daniel, may gabi diha. O ang kumari na ako di ay, si kumari na ako, si Gloria, may gabi diha. May gabi diha, Marie, diha sa main silingan, o sang imuha nga bana diha si Nestor, may gabi diha, o sang akong ihado. O manamyaw po ko diha manamyaw ko sa Purok Paho, kay Bibing Jimmy, o may gabi diha sa tanang namati diha sa Purok Paho. O manamyaw ko diha kay Pamili Bilyesa, Pamili Diamante, o Pamili Nansan. Manamyaw ko diha ninyo. O may gabi na lang nyo diha. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Basta Radyo Bumbo. Madamo gid nga salamat Ma'am Regina Pacquiao. So amo ato ang iya nga kanta no balik nga ni ti ibot silingon ko sa aton sa Ilonggo, Sir Ernesto, balik dire. Pabalikon siya. Ay sus, basta ang naghalin na hindi na magpabalik ka. Sige, so samtang hulat-hulat kita no sa update ni Bombo Denver Quijano kun sa angot sa may sunog nga sa una na sa initial na nga impormasyon nga nakuha yara sa Talisay Public Market. Sige. So padayon kita no sa may ari diri gani nga sa sunod niya nga ano ni if you want me. Ano ini sir ang Bing si Ed Solano ang makanta ang iyang ambahanon if you don't know me. If you don't know me. Sige Sir Ed, lakat diri kag sige. Igol Minor. Ano nga ba? Mayor na siya. Igol kami. Medyo na. Igol Minor. Igol. Medyo. Igol. Sige.
your hands to me, and then you sang along, and I can hardly speak. My heart is beating so, anyone could tell. You think you know me well, but you don't know me. No, you don't know the one who dreams of you at night and longs to kiss your lips and longs to hold you tight. To you I'm just a friend, that's all I've ever been, but you don't know me. For I never knew the art of making love to my heart. Ex with love for you, a friend shy, I let my chance go by, the chance you might have loved me too. You gave your hands to me, and then you say goodbye. I watch you walk away besides the lucky guy. You'll never, never know the one who loves you so, but you don't know me. For I never knew the art of making love to my heart, ex with love for you. Afraid and shy, I let my chance go by, the chance you might have loved me too. You gave your hands to me, and then you say goodbye. I watch you walk away besides the lucky guy. You'll never, never know the one who loves you so. No, you don't know me. Dira sa Banwasang La Castellana, kinatabi ako dira si Elmar Mirasol, Armin David Sang Silay, Boy Padillos, Rinaldo Ducod Jr., Alan Villaros, Tuli Aguilar, Victor Gutang, Nini Roo Tiongco, Sila Singid, Sunya Duco, Bob Agolino, Nili Sinatin, Piping Siana, Imi Solano, kag Nini Tobias Tausang Banwasang Manapta. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Merly Pasila. Thank you very much. Bao, salamat gid sa imo nga ambahan nun, Sir Ed Solano. Di siya gawa sakit kay English, no? Pero sa tinudtuod yung istorya, sakit siya eh. Kay di, wala siya kabalo nga, ang kapalangga sa yara, na sa may pero ang upod niya lain. If you don't know me, tuod, sige. So, ang aton nga, sige, manamyaw, anay kita, no? Si, hambal ni Ma'am Nora May Alfaro. Good evening, Bombo Mia, bao si Bombo Mia. Greet lang ko sang akon papa nga si Boboy si Boboy Alfaro, always present gid. Risa nga gapamati, mapahara naman o kung nabalita sang Bombo Radio. Kag sa tanan nga nagapamati diri sa Ibi Magalona Barangay Candusong. Thank you so much. So maayo lang dira nga pagpamati
Ang si Sir Tibong Galio, mayong gabi, Bombo Denver, ginatamyaw ko si Nanay Nessa Galio nga permi nagapamati sa harana sa Bombo kaya Tiyoy Babi kag Tiyay Gingging sa Kisan Families Galo Family. Basta radyo number 1. Sige, mayo lang dira nga pagpamati. Ang sunod naton nga ambahanon na serving si Ma'am Thelma Sartua. Okay. Ikaw ay akin, ay abaw. Sige, ma'am. Ang para sa imo nga ambahanon, dali na kita diri sa sulod. Introduction sa medyo. Sige. Kagwapa, bala kay ma'am. Kanami sang iyang nga buhok. Ano ni Bergen ay hindi ng mahogany red ang iyang nga buhok ni ma'am. Kagwapa laman bala sa iya. Sige, plastar ma'am, kay ikaw ang mag-aambas ang ikaw ay akin. Wala na sang iban nga magapanag-iya kundi ikaw lang ma'am. Sige. So, sige ma'am, plastar. Bakit ang lahat ay maligaya, pati ang puso ay laging masaya? Bakit ang lahat ay nagdurusa? Ang dahilan ay sa iyong sinta. Ikaw ay akin, ako ay sa'yo. Tanging ligaya nitong puso ko ang panambitan. Sana'y dinggin mo, paniwalaan, di maglililo. Ikaw ay akin, ako ay sa'yo. Ang iyong ligaya ay sa'yo. Tanging ligaya nitong puso ko. Aniwalaan, sana'y dinggin mo ang akin awit. Sinasamo ko ang akin awit ay awitan lamang. Ikaw ay akin, ako ay sa'yo. Iyong iyo, iyong iyo. Thank you. Yes. Sige, kanami, bala kay ma'am magkanta. Panamyaw. Dira sa barangay 28. Sa Water Gilo. Ito yung station. Ito Maritaras. Si Mark Batislaong. Si Ning Batislaong. Si Merly. Kag si Rooney Cabalhin. Si Mila Sirinyo. Si sa Zamboanga, si Bonnie. Si Clarita Santua. Ang akong nga anak. Tapos si Hero Santua sa Iloilo. Ang akong gwapo nga grand chan. Sa Victorias,
si Susan, kag si Buddy Lidisma, ako mga pinsan, si Rexil Gamboa, my best friend, tira sa dakutan ako. At si Lulit Flores, I miss you ulit. Thank you very much sa Bumbo. Basta Bumbo, number 1. Thank you, sige. Ara na sa piyak nga. Sige, so ato nanay, antes kita magaliton sa masunod nga ambahanon, ato nanay pasudlon si Bombo Denver Quijano para sa update niya sa nagluntad nga sunog sa Talisay Public Market. So ara sa piyak nga linya, Bombo Denver, kamusta dira? Ano ang sitwasyon sa dira sa Talisay Public Market? Fire out na? Bomba Faith, subong nga gabi, ginadeklararo na sa Number Fire Protection sa Talisay na fire out na ang sunog na nagluntad diri sa Talisay Public Market, Negros, adri sa mga ibabayan sa Talisay City, Negros Occidental. Diri Bomba Faith ang sitwasyon sa karon na gina-investigaran na sa fire arson investigator o sa katapos sa BFP Talisay kundi ginagalin ang sunog, ano? Kung sabihin na may damage get sa duwa ka bloke nga ginlamon ang kalayo. Ang ginahalinan sa sunog diri Bombo Faith ang ginatudlo nila ginapanigiyahan ni alias Maricel ni isa ini siya ka plastic na supply, no? Ani bilang mga baligya siyang mga plastic na gina-plastar diri, ini mga pangputos na plastic, ang pang cabinet ni mga pang pang microwave na plastic amo diri ginabaligya. Sa tupad na sila nga bahin, no, kung maglantaw ko diri pa padagat ngayon, nga direksyon, ang sa tupad sila Bombo Faith, amo ni ang isa naman kabugasan nga amat-amat man nga ginlamon sang kalayo, no, kasi gina-verify pa kung totally damage man ang tupad nga bugasan sila. And then, sa iya naman sila sa wala nga bahin, do bali na panan ini siya kung sa bloke diri sa mga napang-plastar ini siya ang ika-3, no? Kaya ang una kag ikaduha kung sulod ka diri bala sa may Talisay Public Market, sa may diri kag magagi sa may highway, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ika-4 nga bloke sa wala ako na yun sa to, and then kung magsulod ka diri ika-3 ni siya naman niya na store ang nasunog. 5, no? Nga sa tupad sa sini, ang kaluyan man nga wala gid nadala sang sunog, no? Nga ginapanigiyahan ni John Rupert Bombo Faith, no? Kagyan niya sini, doon sila lang gid ka mga naglabasa nga siya sini nga mga baludya. Ini nga mga ginapangbaligya ni John Rupert Dulce, amo ni siya ang mga pang-grocery Bombo Faith nung pigin nila yun man. Ngayon lang nga ginpordon, ginpangbantayan. Pangod nga nag-brown out diri, dang basi, bilang may mga pangluting pa, amo ni nga gin-secured gitanay diri nila Bombo Faith. Isa sa ginatudlo man diri nila, nga rason sa kalayo, amo ang electrical. Bangod nga halin kay nasa hapon, sa brownout na diri sa may Talisay Public Market, kag sang nagsiga na ini Bombo Faith, amo nga nagaluntad ini nga sunog, ano? Kaluyan man nga wala sang may nasamaran o kuna napilasan sa nakabo nga sunog diri sa may Talisay Public Market. Pamatian ta diri bala na yung payag ni Sir John Rupert Dulce, ang tahiya sa nga tupad nga bloke nga nasunogan. Tawag sa akon sang neighbor ko, nagtawag sa akon nga may nasunog sa tupad namon nga bloke. Diyan mo na nagdali-dali ko pa kadto di kay para matanong kung nung natabo gid balahaw. So pagkadto di ka musta man ano assistant? Wala man masyadong damage sa akon nga bloke. Minor lang pero nabasa lang kay ginbasya nila ang main gid na which is ang tupad ko nga Tiangge. Sunog man sa mga bombero sir sa pagsugid nila si Manong kuno mga linan sa sunog sa mga nakakita din pigina. Faulty nga electrical wiring. Amo na ginasulod sa una kasulod sa pinsar ko eh. Kay amo na eh. Ano kay na brand out di ko no? Brand out naglas lang mga 1 hour.
1 hour. Pag siga, amo to din may nakabatid yung linuto. Wala man. Wala man kay that time, sir, nakapauli na ko mo. Kaya ang tupan ka pangabrief mo. Pero ang tupad yun yung bloke, anong mga baligada? Plastic. Plastic word na. Plastic supplies. Plastic supplies. Oh. Why gila sa nila sa? Sinado na daw, wala tang tagiya. Wayan tagiya, kaya nakapuli naman to siya, guro, pagkatapos sa amon, mga after ilang ka minutos, nagsunod naman sila. Ang tupad yun, sir, is sa bloke, no previous. Bugasan na. Bugasan? Sa tupad sa plastikan, bugasan. Ipot man, zero kan man na. Wala lang ko idea, sir. Basta nadala ko na sa sunog. Ano na ang wall na kayo divide sa sir? Mga simento o kung mga light materials? Semento mo. So, paano nakasulod ng kalay ito? May gamay lang naman, no? Wala lang ko idea. Actually, kung ano tabagin, basta gintawag lang ko sa neighbor ko nga, may nasunog sa tupad ko nga block. Oo. Kaya anong namatyagan mo sa amo na yun, pabalo ko naman. Daraga hara-araw ko. Kaya siyempre, pala nga buhay na namon eh. Gin pa panubli na sa mga ginikanon. Sir mo, ako na nagsalo sa ngini nga block. Okay. Dugay ka naman kung hindi galing nga nagplaster sa mga talaga balaligaan. Dugay na. Okay. So, sinong pangalan sa ang tagiya sa talagang sir? Pagkatanda ko si Maricel balang first name bala mo. Maricel ang pangalan. Ano kadugay pa yung sunod yun? Mga kagina lang. Mga sinilang nga gabi. Wala man ng dugay. Wala minutos lang. Mga minutos lang. Basta gabot din ng fire. Pag kita ko sa may layo, sa gabiyahe ko bala, sir, nakita ba siya kung kanya may fire truck nagabusina balaw. Tiga nadidali ko balalagan para malantaw ako kung nantabo gid balahaw. Basta may pasalamatan. Pasalamat ito. Especially sa kay Papa ko balaw nga dogin guide ako balahaw nga hindi gid matam-an ang ako nga store balahaw. So, Okay, Bombo Denver. Yes, Bombo Freight na ko, pod man rin nato ang market supervisor sa Talisay public market na si Sir Jan. Sir Jan, good evening lagi kita dito sa Bombo Radio. Sir, asin mo pag kabalo, anong oras hindi nagsugod ang kalayo, sir? Actually, tawag sila sa akin na may sugod mga 6:45 to 7, So, pag-abot ko dito, diutay naman lang ito na nabili na daw aso. So, nauntat ba na yun? Nang hindi ko ka sang tagiya sang store. Kaya ginmangsot ko din ka ginagabantay. Daan na to siya nagabantay. So, pero actually, nabaligyan na sa mga plastic. Ano yung baligyan? Mga plastic. Plastic. Hatanan niya. Kung ang plastic, mag-isang siglayo kayo na. So, okay na pilasan na rin? Wala man. Pila ka bloke ang Dua ka bloke lang actually. Sige na clear lang namon, pakat off na ko ng linya na kadiri lang na line ng mga blocks. That's yun. Siguro buwas ka na assistant ang tagiya kaya nag-order si Mayor. Buligan. Ipakuan pa namon, pa-assess pa namon kung sila. So, dyan ano kaya pulito mo? Third class. Market supervisor. Bumupit daw ako sa kaya Sir John, ang market supervisor sa Talisay diri nga may buwigan man gila yun sa alkalde ang tagya sinabi sa nga nagabaligya kasi para man hindi mabukatan sa pagbangon liwat sa Bumupit kasi wala man sang may gusto nga matabo sila diri Bumupit. Yes, gid Bombo Denver. Kay importante man gid tuod nga buligan ang mga tao sa nga ilabi na nga ang mga fire victims kay ti pala nga buhian niya ni Bombo Denver ang nasunog. Sa impormasyon nga nakuha ko diri balaligyaan sang sang mga plastics nga ang styro. Yes, mga styro, ang mga cups
nila Bombo Faith, ang mga pangputos nga plastic, no, amo na nga kadasig lang sa paglamon sang kalayo, Bombo Faith. Sige, Bombo Denver, ang ila nga ginasuspetsyahan nga ginhalinan sa nga kalayo nga nagtugas ang sunog ang electrical. Yes, Bombo Faith, daw sa nambal ko man kay na kasi na-interview ko man kay Sir John Rupert Dulce, suspect so, no, sige na lang to, ang electrical in nature naman, bangod nga sa hapon, kaya brand out, at tapos pagsiga, doon nag-flicker bla, siga patay, amo na ang rason nga, yes, may mag-spark, kasi siguro nga, nagrinong ang naabutan ni ang like material sa kanang plastic man Bombo Faith, amo nga nasunog diri Bombo Faith. Sige, Bombo Denver, hibaloon nato ng dugang investigasyon halin sa aton nga Talisay City Fire Station. Madamo gid nga salamat. Ini si Bombo Denver Kiano, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat Bombo Denver Quijano sa imong nga update nagikan sa Talisay City Public Market ngang duha ka bloke ang nasunog subong nga gabi. So sa aton dira nga mga kauturan no amo na gani sa pasulit-sulit nga abiso remind sa aton nga katapos ang Bureau of Fire Protection ang aton gid lantawon ang wire ang linya sang kuryente kay subong pangadaan naga-fluctuate bala ang supply kay may power interruption patay siga. So kung kaisa amo man ang ginahalinan sang kalayo nga nagatuga sa nga sunog. So hindi gid manami. Amo na gani may halambalon gani nga kun kawata na magsulod sa imo daw okay pa pero hindi gid okay Pero mas maayo na kuno nga kawatan ka kaysa masunugan ka. Pero mas maayo gid yang kung hindi ka nang makawatan, hindi ka pa masunugan kay nagahalong kita. Kapin pa kay mainit katama ang tiyempo subong kung adlaw tama ka init, kung gabi matugnaw man. So maghalong gid kita tanan, ang tanan nga mga pwede na nga maduktan sa kalayo i-safety gid naton. Hindi naton pag ipabayan ang aton nga mga kabataan da nga makalabot sang mga pwede nila gamiton like lighter, posporo kay ang bata curious ti mahampang-hampang na da sa karon, ti ko ano na da karon ang iya nga masindutan ti why ta may salbar kung masunog kita kung anhon pa nato na ang pagsalbar kung nagdako na ang kalayo. Sige, salamat sa aton nga Talisay City Fire Station kag sa iban nga fire volunteers nga madasig nga nagresponde para nga mapalong ang kalayo kag kaluy-an na fire out na kag wala sang nasamaran. Kag nagpalabot naman sang mensahe ang alkalde sang Talisay nga magpadangat sang bulig sa nasunugan. Sige, balik kita diri sa aton programa sa Bombo Harana kag iban pa palihog dira kay Sir Ray David. Ang iyang ambahanon serving Love This Is My Song. Sige. Why is my heart so light? Why are my stars so bright? Why is the sky so blue? Since the hour I meet you, flowers smiling bright, smiling for our delight, smiling so tenderly for all the world, you and me.
tell the same story through all eternity. Love, this is my song. There is a song I sorely need to love. The world cannot be wrong. That word and you, there is you. I care not what the world may say. Without your love, that there's no day. So love, this is my song. There is a song I'm serenade to you. I care not what you say. Without your love, there is no day. So love, this is my song. There is a song I serenade. Napanamya ako dira sa siyudad San Silay, Analu David, Armin David, Patricia Solano, Bibing Solano Banaris, Naldo Ansonia Doco, Daniel Anbibing Labis, Sila Singid, Piping Siana, Dionisio Katubay, Junior Solano, Fred Tris Reyes, Tito Zapatero, Anilot Agaluno. Ang nagapanamya, Mr. Ray David, Basta Harana, Bumbo! Thank you. Naghimo siya sang bag-o niya nga kwan. Sige, salamat Sir Ray David. Sige, ari na nakita ko na ang ginhambal ko sa inyo kang kaina Sir Bing, Sir Ernesto. Kay kay Ma'am Rosie Atienza. Ma'am, good evening. Sa favorite Bombo Denver kag sa favorite guitarist ko nga si Bing Galvan kag Ernesto. Request ko kay Bing ang Two for the Road kung kaya niya. So ay tido medyo pala pasensya kita siguro sini sa Ma'am Rosie. Sige. Sa dason na lang ma'am kay i-praktisan anay ni Sir Bing ang kwerdas. Ang tono sa ang gina-request nimo. Sige, good evening, live watching from Alangos, Bacoor, Cavite. Sige. So, mayara man nga nagapamati, halindira sa Silay, sa Talisay, kag sa Ibi, Magalona. Sige, ang masunod, si Ma'am Emily Narciso. If, ano ni siya, sir? If by the bread. If, okay. Good evening, ma'am. Sige. So, para sa imo nga ambahanon, ma'am. Paints 1,000 words, then why can't I paint you? The words will never show. I've come to know if a face could launch 1,000 ships, then where
the end with you. All that's left us two. And one by one, the stars would all go out. Then you and I will simply fly away. First and foremost, I'd like to greet the top-notch executives of Bombo Radio Philippines, the founder, Mr. Rogelio M. Florete, the president, Miss Margaret Ruth Florete, the entire management and staff of Bombo Radio Philippines, including the led by Sir Daniel Acciones and all the staff. I also would like to greet the people here with me, Miss Faith El Shario, the two guitarists, and Sir Mike over there. And also for my brother, Elizalde in Villamonte. Please get well soon, brother. Also for my Aunt Terry and cousin Sabago. And kay Ma'am Jo Villaran, we miss you all here. And last, the Bombo Haranistas. Greetings coming from Miss Emily Narciso, saying, Basta Radyo, Bombo. It's all for you, Star FM. Thank you, Miss Emily Narciso. Sige, magabuyada na kita sang pila ka panumdum. Sa Filipino Standard Time, 53 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 7 subong gabi, Domingo, petsa 8 sa bulan sang Marso. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang, ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag-abaga, kag-likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kag abaga bangod sa poor posture o kung pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kag iban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog.
Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tiun nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala ka mo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga mayara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agod himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 ka adlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sang paper products sa oras sa Bomba Radio, Philippine Standard Time. 58 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 7 sang gabi. So balik kita diri sa aton nga programa ang Bomboharana kag Ibana pa. Sige, temporaryo kita diri nagtalaos kay Bomba Denver Quijano. Sige, sa sige, ano ni siya? Ikapito. Ano ning iyang nga kanta? Ay! Sige, Sir Ernesto, ano ang imo nga iambahon? Sige. Kung ang babae pag minamahal
Ito masangit lang ko sa aon ba? Ba, dumatchat siya, manta. Dumasaot, manta, Sir Ernesto. Ako na lang matataw pag ginahalat ko sa taga Pasita, Barangay Pasita, Uno sa Maano. Natamiyaw dyan si Armando Palmis, Nelo Palmis, Gloria Alvarez, kag kay Eduardo Kaongka. Ang nagatamyaw sa inyo, si Migo ninyo, Pedring Burgos, ang Kalisa. Mayong gabi. Sige. So, dumatchat siya, man kita diri ba? Mabisan hindi nakabalo magsaot. Okay, sige. So, amayara, di ka nagapanamyaw. Sa ilang ako nung tatay, halinik kay Ardioleta Castillo sa vlog. Halin sa kay itamyaw niya ko si tatay niya, Jose Castillo, sa Hacienda San Vicente, Silay City. Ano ni nga barangay, ma'am? Nagapamati gid sa kada Domingo sa Harana. Madamo gid nga salamat. So maayo lang dira ang pagpamati sa inyo. Kay Sir Albert Sibog de Juan, may request siya. Ang request ko no kada hapon. Afternoon 3 o'clock, kaya nyo, sir? Afternoon 3 o'clock. Kay Sir Albert Sibog de Juan, kaya, afternoon 3 o'clock. Sige, karon lang, o konsubong. Every afternoon 3, ay, oo. Sige, titandaan tanang karon kung may ara nga lugar pa-play ni nato ng every afternoon 3 o'clock. Halin kay Tuto ko no. Sige. Ang madason ay si Sir Bing Carinyosa. Tapos ka na. Sige. So, ang masunod si Sir Ed naman, Revelio. Mabugnaw ang talon. Oo, mabugnaw, gid man ang talon. Kay madamo sang puno. Kung kaisa gani, do ka namin na ng tindir sa talon. Ay kainit sa tiyempo. Sir Ed, dali na diri para sa imo nga ikaduha nga ambahanon. Oo, do mataong talo na lang kita sa kainiton sa kalibutan. Sige Sir Ed, plastar. May tinagong
Ipon ang akon sulat imo nga nabato. Dugay na nga adlaw kinulog ko sa buso. Wala sing notisya, wala sing notisya. Asa na sa karon. Ginadami ako sa barangay Mansilingan ang akon kumari nga si Miss sa Gloria kag si Nestor David. Mayon na pa rin ang pagpamati, mayon na pagpamati mayong kabilang na sinya. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio sa Bumbo, basta Bumbo, basta radyo Bumbo. Sige. So, salamat, Sir Ed Rebelio. Sige, may ara di nga, panamyaw naman. Mayong gabi, Bombo Denver. Patamyaw ko galidra sa Papa Tutong. Kag si Mama Pelia sa Hacienda na Pilas, Uno, Barangay, sa diin ang napila so uno. Madamo gida nga salamat among kay permin sila ko nagapamati. Sige, maayo lang dira nga pag pamati sa inyo tanan. Dito gali sa babaw, nadumduman ko nakakadto ko da agali. Sa una, nakakadto ko dira. Sige, may ari man diri. Good evening watching from Bacolod. Shout out sa manghud ko dara nga si Vilma Serrano sa Pututan, Iloilo. Sige, mayong gabi dira sa inyo tanan. Kag kuhaan ko na ning oportunidad nga tamyawon ko man dira ang mga senior citizens dira nga mga pinalangga nato sa barangay Balari nga nagapamati sila kada sa mga program diri sa aton kay listener man naton sila. So maayong gabi dira sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Sige, may araman diri si nabdin nga si Ethan kag family by Gar sa Pontevedra. Okay. Sige, ang madason naton si Ma'am Regina Pacquiao. Si mula sa pool. Ay abaw. Tiyan, ginanuya kahalin sa umpisahaw. Simula sa pool ko, no. Sige. Ma'am, plastar, kay ato na ang pagatukaron ng imo nga ambahanon. Sige. Ma'am, Mike. Nang ibigin kitang maraming ang magtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulang. Huwag lamang magtaksil sa gulong ng damdamin ko. Nang ibigin kitang maraming ang maghangal. Nang maghangal sa mga pusong ding totong nagmahal. Ang sagot ko, hindi bali ng bulang. Huwag lamang magtaksil sa gulong ng damdamin ko. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig sa buong kapal? Nang umibig tay kasalanan, ayoko na wasto. Dapat-dapang mali, ayokong gumising. Nang ibigin kitang maraming ang magtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulang. Huwag lamang magtaksil
sa gulong ng damdamin ko. Kasalanan bang umibig ng walang hanggang? Kasalanan bang umibig sa buong kapal? Nang umibig tay kasalanan, ayoko na wasto. Dapat-dapang mali, ayokong gumising. Dapat-dapang mali, ayokong gumising. Manamyaw ko diya kay sang tanan mga Adventist kay Elvira Morales. Day may gabi diha day. Ikaw jud akong special diri nga gitamyaw o manamyaw ko sa akong mga bata nako. Johnny Diamante kay si Johnny Diamante o si Linlin Diamante, si Tikboy si Tikboy og si Day Gamay og si Latong o manamyaw ko og si si Romel og si Day Marical o si Junior nga Junior Liti ang Adventist o manamyaw ko yung tanan o may gabi na lang ninyo ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Basta Bombo Radio. Baliskad, basta radio, bombo, ma'am Regina Pacquiao. Sige, so ang nakalamho man kita diri kay ma'am Regina. Sige lang. Sige, ang mayara pagid nga nagapatamyaw sa Himamaylan. Ginatamyaw lang ko no ang pamilya dira sa Victorias ka Pamilya Plaza kag Akayakay. Sige, mayong gabi da ma'am Patricia Villaruel sa inyo nga pamati. Sige, ang si Sir Ed Solano ikasunod Sir Bing. Sir Ed, sige, paasulod na diri kay magplastar. Ano ni ikadu? Ikaduhang bathala. Ikaduhang bathala. Nakikita nga una kay Ma'am Rosa at Chincha Villanueva. Ma'am, good evening. Morit Clave, kay Linda Cayetano, Suman kay Norbing Soto sa Barangay San Fernando. Good evening sa inyo tanan-tanan. Di may ba? Di. Ayaw kalimot, ayaw pinangga, ikaduha ko ikaw nga bathala. Gikatugan ko na kanimo ang tanan, nahigugma ako o nga kanimo lang inaisagopon mo kining gibati ko. May bahiyong ka lang o may pahilayo kung daw sa kasing-kasing may dapit man ako pakitaab kahayagan mga pangako ko. Limsig paglaong, limsig kaluy, nga makapahid sa mga luha ko. Doon ugali
ugaling sa gugma ko, may katahap kamay. Pada sa panungtuban mo, wala nang tanan, ayaw kalimot, ayaw pinanggan. Ikaduha ko ikaw nga bathala. Limsig paglaom, limsig kaluy, nga magamahid sa mga luha ko. Kung ugaling sa gugma ko, may katahak kamay. Pada sa panungtungan mo, wala nang tanan, ayaw kalimot, ayaw pinanggan. Ikaduha ko ikaw nga bathala. Ginatamyaw ko dira sa barangay Bagtik Silay, si Marilyn Isoganday mayong gabi sa imo. Anaro David, Jumari Cardenas, Boy Hinulan, Asmin Solano, Ike Albaran, Idol Linda Cayetano, mayong gabi sa imo. Kate Solano, Lita Sigumpan, Hilda Marabanan, Leo Claor, Bobby Lacadman, Naldo Calabun, Kaguroy Ganson. Ang nagapanamyaw, Patricia Nicole Solano, kag Chris Puti Solano. Madamog yung salamat. Sige, madamo gid nga salamat. Sir Ed, ikaduhang bathala. Paano siya naging ikaduhang bathala man? Sige. So, ang Filipino Standard Time, oras sa Bombo Radio, 20 minutos na nakaligad sa takna sa alas 8 sang gabi. Sige, may ara. Diri sir nga naga-request kung malinong ang kagabihon. Sige, idason lang kung i-line up lang naton. Sir Mark Francis, mayong gabi sa inyo sa Concepcion, Talisay. Maayo lang nga pagpamati. Ma'am Santua, ang iya nga iambahan nun, Portrait of My Love. Ay, abaw. Do kanami, how? Kanami, isang iya nga, sige, ma'am. Hinay lang, sige. Okay, para plaster na. Ay, ikaw man, ma'am, gwapa man ikaw. Sige, ma'am, yung mga para sa yung mga kanta, Portrait of My Love. It could never be a portrait of my love for nobody or paint a dream. You will never see a portrait of my love or miracle. I've never seen anyone who sees tears
that low down, that faintest light above, to try and pen a portrait of my love. That glow, that pain, the sky above, to try and pen a portrait of my love. Thank you. Ay, thank you, ma'am. Sige, para sa mga... Ginatamyo ko gida si Edo Michael, Vincula, Bermejo family, Tony Aguilar, my best friend, may kanina tatlo, Ann Mildred Aguilar, si Roy Roldan, si Konsyal, Paulo Tungkol ng Silay City. Dira sa Nueva Ecija, sa Manila, si Rodil Pascual, si Mira Pascual, kan ang iyang family. Tapos, Carlos family, si Rita kay si Mude, si Alma Ramos sa Manila, si Cherry Suardo, Santua family, Salazar family, Gado family, Gomez family, Oliva family, tanan sa Manila. Si Passion Chulo, si Yolanda Usdin, si Corazon Budilano. Ang Kapanamyaw, si Tilma Gomez Santua, sang Bumbu Radio, the most trusted news and consisting in Bacolod City. Sige, ma'am. Santua. Thank you. Oh, sige. Inaano na, ma'am. Oo. Portrait of my love. Sige. So, ang mga kanagmi sa ilang mga kanta, ano ganini ng harana tuod. Ang si Sir Ray, sino gani? David. Si Sir Ray David, palihog sulod na diri. Ang imo nga madason nga ambahanon, amo ang alaala. Bauti. Amo gini ang ginatawag nga handurawan sang kahapon. Sige sir, para sa imong ambahanon. Minor. Igol. Igol minor. Kay saya lahat ng araw alaala kita ikaw ang tibok ng awit at pag-ibig ko'y giliw
dami at kulaya sa pag-isa, alaala kita sa puso ko'y diwa'y pag-asa. Tanging ikaw ang lahat sa buhay ko. Sana'y biguin ng puso ko ang sumpa ko ay hindi magbabago. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Sa pag-isa, alaala kita sa puso ko'y diwa'y pag-asa. Ikaw, tanging ikaw ang lahat sa buhay ko. Huwag mo sana biguin ang puso ko. Ang sumpa ko ay hindi magbabago. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ang sumpa ko ay hindi magbabago. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ginapanamya ko dira sa siyudad San Silay, Villa Malanday, Ninitro Chungko, Alan Hain, Alan Andrada, Ninoy Dilahiro, Taboy Hain, Dudoy Dilapina, Buyet Labasiro, Bubi Flores, Buboy Hain. Ang nagapanamya, Mr. Ridavid Basta Bumbo, Harada. Nagdira sa Belgian sa Talisay no, inatamya ma'am si Graciano Volleyball. Kay misis niya si Dakdak. Ngayong gabi sa iba. Sa Sunto, kagawa Jolet Javier, good evening. Brigitte Padilla, kay kagawa Espino San Son 16, Tanana. Ngayong gabi, tanan sa inyo dira sa Talisay. Pilipinas, oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligal sa alas 8 sa gabi. Magabuya kita anay sa pila ka pahanumdom. Angay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam manghimo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size ang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds sang styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage.
apang masobra 500 years ang estimated nga kinanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sang provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nag-represent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulo-bala kamo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kun tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kun straw. Sa aton nga programa ang Bomboharana kag iban pa Philippine Standard Time oras sa Bombo Radio 8:37 minutos sa nakaligad sa takna sa alas 8 sa gabi. So padayon na kita Ma'am Narciso, pwede ka na diri kasulod ang iyang ambahanon Estudyante Blues. Sige. So, ang Plastar, ma'am, kay aton na nga. Sige. Estudyante Blues dedicated sa mga students, especially those who are graduating. O ang nakikita, o ang nasisisi, o ang laging may kasalanan. Pagising sa umaga, sermon ang almusal, bago pumasok sa eskwela.
Hello to our Facebook live viewers, also to our YouTube followers. Amuman sa aton mga listeners sa radio. I would like to personally thank the following gentlemen who had helped me in my petition way back. The three legal luminaries, Judge Franklin de Monteverde, Prosecutor Habanado, and Attorney Joel Cabalatungan. Thank you, gentlemen. Also to a friend, Mr. Ramon Abanales, and ang daughter niya, si Miss Pearl Happy Abanales. And lastly, para sa akong mga neighbors dira sa Handumanan, maayong gabi sa inyo. Once again, this is Miss Emily Narciso saying, Basta Radyo, Bombo number 1. Thank you, Ma'am Narcisa, sa imong... Narciso, sorry. Narciso, I stand corrected. Sige, Sir Ernesto, ikaw ang masunod. Ano naman ang imong ambahanon? Request ang kuhaan to. Sige, thank you, Sir Ernesto. Ikaw naman, Sir Bing, I understand. Dati, ano gid ba ang ato nga naintindi? I understand, hindi na ko mal. When I tell you
Diyos sa ay natamya ko dira sa sa nasunugan nga amon nga public market, mga Perdigiros, kay Emilia Perdigiros, kay Jewel and Marvic Perdigiros, kay Mimi Perdigiros, mayong gabi sa inyo kay sa Zone 16 sa Mamukog no sityo, kay Butchok Ribaco, Buyit, kay Janet, kay Lagoy dira, kay sana kay Jack, mga gatulumpok na mga taga Mamukog, ginatamyaw tagi kamo. Mayong gabi sa inyo tanan, labi nagkikagawa ni Spino, nag-monitor sa subong. Mayong gabi sa inyo tanan. Sige, Sir Ed, Madam, si Sir Bing, madaming salamat. So, ang masunod, si Ma'am Linda ni Sir Solano. Ikatlong batch. Ikatlong batch. Sir Ed. Sir Ed, palihog lang diri sulod sa para sa imong last nimo nga ambahanon so subong gabi. Okay. Fish isda. Ay, abi ko yang pangalan, Linda. Ay, nano man niya ko yaman. Sorry lang, sorry. I stand corrected. Isda. Sige, sir, go ahead. Diri na kuno yung istorya sa isdaan, senyoris pamatiin, ining panalambit, ang tanang na isda, nagapuyo sa karagatan, ang ilang na opisyo, parihas bansang tawon, isdo na batay si Uma. Ayos si Kasat ang impreso, inaway ni Aliman, malasugi ang gwardyaman, sa subasang pusi, ito kag mausisaan, si parangan na alangan, kugita amoy potente, bagis ang presidente, pagungol among obisto, lubos mga maestro, pasayan among maestra, ipon mga eskwela, sapsap amoy bomberi, walay tampok maniwang permi, si tabaka among superior, kung masubama namin ang sabon, pawikan kang si salmoniki, hindi magpaulit, ibansak kang si Parakuda, sa Gimaras may obisida, si Siguil ang mananggiti, kagintos-lok niya ang putiti, kagurayan ang kanino, kagurayan ang kanino, bilong-bilong ilaihado, ibunyagan ni Father Abu, si Pakul ang ina-orkestra, kay nagmanto ini si Balyena, malong-apot si Lumba-Lumba, kay Mantornillo, siya kay Mamsa, kagurayan among Manila, kagurayan among Manila, bilong-bilong ang ilaihado, ibunyagan ni Father Abu, si Pakul ang ina-orkestra, kay nagmanto ini si Balyena, malong-apot si Lumba-Lumba, kay Mantornillo, siya kay Mamsa, si Tuyo ang ina-Ribere, announcer si Mrs. Pagi ang ina-Kasir, Palag ang ina-Dasir, si Bayang ang manong-trombong,
manok sa lindron, manok ako, si Dobla-Dobla, si bahal nila, ang gitarista. Katamya bra pare si Tony Aguilar, subong si Patricia Nicole Surano. Salamat Gid. Salamat gid sir. Salamat gid sa imo nga ambahanon ti isda ni gali ka. Sa katunto lang man. Sige. Si Ma'am Narciso para sa imo nga last nga ambahanon. TL ako sa'yo. Ayo, okay, mati-TL. Gibang kong do medyo si Ma'am Narciso. Oo. Oo. Si Ma'am Narciso, palihog. Ma'am Narciso, ma'am. Si Ma'am Narciso. Excited din si Ma'am Sandu. Ang Santuwa. Sige, Ma'am Narciso, sa imo. Wow, TL. Ako sa'yo. Sige. Sige, ma'am. Plaster kita. Teenager na, no? Ewan ko ba kung bakit kahit kita di ka naman gwapo, kahit malabo ang pagpili ko, DL ako sa'yo. Panay kantsaw ng mga utot mo, dehins ka raw bagay sa kagandahan ko. Malabo na raw ba ang mata ko, at na-DL kita. Liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, may tuyo ang utak ko. Sabi ng lola, ay humanap ng iba. May format mayaman, DL wala naman. Ewan ko ba kung bakit kahit kita di ka naman gwapo, kahit malabo ang pagpili ko, DL ako sa'yo. Ikaw ang true love ko. I just would like to personally thank the 26 schools who had supported my 2 book projects, especially to their principals and department heads, and also to the 2 establishments, private establishments, that supported likewise. One of them is Bombo Radio Bacolod and Attorney Tamanyo's office in Yusay, Bacolod City. I also would like to thank my personal assistant, Mr. Roger Lebradilla, for the help he has given me. Thank you, Manong Roger. Okay, ma'am, thank you. Ma'am Narciso, thank you so much sa aton nga ulihi nga ambahanon na subong nga gabi. Ini ang pag-aambahon ni Sir Bing. Sir Bing, go ahead. Dako kanyang problema, iya buhok galabo, katinan ni bisa, nahatlot siyang maupaw, base mo pungit iya gitsura, nanghisin siya o neflog, may tayo po pa o tunay lana, haskat di malasa, walay buhok ito po, ito kanina.
maon siya og kaspa. Sa dakong kabalaka, ipakonsulta sa doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor pwerte nang upawa. Unya ang resulta, ingon pa sa doktor na okay na. Kanang nimo ka upaw, ayaw o kabalaka, kay malugay maanad ka na. Ambot nga no, daghang dihang mga upaw ulo, aman ang bukod o balahibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo, diha sa mayo punong kalipulo, inyong dapitan yun sa tawo, maugay yung bakalbo. Ang panmurang pasiaw, ang lagong nalangaw, tapang puno sa upaw, inus-nus lang sa ulo, kung pito botak sa kadangaw, iyak kinigituma, lagong ginus na siya adlaw-adlaw, balitos kasi mana, masusikin ka na, ang upaw masusikassinaw. Ambot nga no, daghandihan mga upaw ulo, apan ang bungot o balahibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo, diya sa bayo bunot aring ulo, inindapitag yun sa tawo, maugayon bakalbo, maugayon bakalbo, maugayon bakalbo. Adios kabulakan, kabulakan, sining hardin. Kaming mapauli, Bombo Radio ang mapabili. Walay libakanay, walay hudi-hudi sa Domingo sa gabi, mabuel ta ugali. Paghunis ang sirin, batak na ang angkla. Bapur na mo hinday, buot na magalarga. Idawat ang kamo sa pagpangamusta bilang handumanan kung kami ang wala na. Sige, madamo gid ang salamat sa aton yung mga haranista, sa aton diri kay Sir Bing Galban kag sa kay Sir Ernesto nga nag-upo diri sa aton subong gabi sa aton nga programa ang Bombo Harana kag iban pa sa aton nga mga tagbalamati, mga Facebook viewers naton dira kag sa YouTube channel naton nga naglantaw diri sa aton subong gabi. Madamo gid ang salamat sa inyo nga pag-upod. So kita ay naman liwat kita diri sa Bombo Harana kag iban pa sa madason nga Domingo. So salamat gid sa inyo nga pag-upod. So ini ang inyo nga nanginalaga, the Bombo Glory Faith El Shario. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naghimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo,
siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
labi tong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Sang Candelaria, uligan mo kami, pasanaga ang amon banas, iwagan mo kami, pati gayon na ang handog nga kalinong, agud kami ang maghiliusa. O Birhen sang Candelaria, nagapati kami, nga paagi lamang sa ino masanagan kami, kay si Jesus lamang Ama ang dalanta, padulong sa iya sining kaluwasan. O Birhen sang Candelaria, manugi wag sang dalanta, Jesus sa iya nga sabak, hari sang mga hari, maluluwasang katawan. Kapay nga bugayan, pagid sang grasya, ining palangga, namon na parokya. O Birhen, buligan mo kami, kay Jesus, igampo mo kami. O Birhen sang Candelaria,
have come to the day's end, let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice
justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng mag-ibig, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa lalat at bundok, sa simoy